Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Setyembre 4, 2023. Sa ulo ng ating mga balita, sa atin mga pangunahing balita mga kabombo, ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. biyaheng Indonesia ngayong araw para dumalo sa ika-43 Association of Southeast Asian Nations Summit. Si House Speaker Martin Romualdez tiniyak na pakikinggan ang panig ng mga retailers na umunay malulugi sa price ceiling na ipapataw sa presyo ng bigas. Commission on Elections na isapinal na ang ilang mga guidelines para sa ipatutupad na money ban ngayong barangay at sangguniang kabataan elections. Ang bentahan ng text blaster machine naman na ginamit noong election period na mas murang halaga, tinutugis na ng Department of Information and Communications Technology. Iba pang issue ng retiradong pulis si Wilfredo Gonzales uungkatin din sa pagtinig sa Senado bukas. At sa ating FIBA update, abangan humamaya mga kabombo ang quarterfinals bracket para sa FIBA Basketball World Cup 2023 na isapinal na. Yung mga laro sa ilalim nito magsisimula na po yan bukas. At sa ating international news, United States President Joe Biden disappointed sa hindi pagdalo ni Chinese President Xi Jinping sa Group of 20 Summit. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bibiyahe na patungong Jakarta, Indonesia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw, Setyembre 4, para dumalo sa ika-43 Summit ng Association of Southeast Asian Nation. Pasado alas 12:30 ng hapon mamaya, inaasahan ang pag-alis ng Pangulo sakay po sa kanyang PR-001 flight patungong Jakarta. Kabilang sa mga kumpirmadong makakasama sa delegasyon ng Pangulo ay sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, Social Welfare Secretary Rex Gatchalian at Trade Secretary Alfredo Pascual. Kasama rin sa biyahe ng Pangulo ang business delegation kung saan magkakaroon ng serye ng mga pagpupulong sa mga business group sa Indonesia para mahikayat na maglagak ng mga pamumuhunan dito sa ating bansa. Magsisimula ang ika-43 summit ng ASEAN sa Setyembre 5 hanggang Setyembre 7. Kabilang sa tatalakay ng Chief Executive sa mga kapwa lider sa Southeast Asia ay ang issue sa West Philippine Sea at ang pagpapalakas pa ng relasyon ng Pilipinas sa mga kapitbahay na bansa. Samantalang isa ang sugatan habang aabot naman sa 28 pamilya o 113 mga individual ang nawala ng tirahan sa pagguho ng pader sa bahagian ng Valenzuela City. Ayon sa mga kinaukulan, ang naturang insidente ay dulot ng walang humpay at tuloy-tuloy na mga pag-ulan na dala ng pananalasa ng hanging habagat sa bansa. Kwento ng mga residente, bandang alas 7 ng umaga kahapon pa lamang ay nararamdaman na nilang umuuga ang bahaging ng naturang pader bago ito tuluyang gumuho bandang alas 9 ng umaga na nagsanhi naman ng malaking pinsala sa mga kabahayang nakapaligid dito. Paliwanag ng mga otoridad, ang tuloy-tuloy na nararanasan mga pag-ulan at nagpapalambot ng sa lupa na sa nasabing lugar ang isa sa mga dahilan ng pagguho ng nasabing padera na nagbunsod naman sa pagbagsak ng malaking puno na sa nasabing lugar sa mga kabahayang nakapaligid dito. Agad namang naisugod sa pagamutan ng isang nasaktan mula sa naturang pangyayari upang agad na isailalim sa orthopedic treatment. Habang apektado naman ang 17 mga pamilya na nagmulayan sa barangay Mapulang Lupa at 11 pamilya naman ang nanggaling mula sa barangay Ugong sa nasabing lungsod. Umapela naman si Valenzuela City Vice Mayor Lori Natividad Borja sa mga residente na huwag na munang bumalik sa kanilang mga tirahan hanggat hindi pa natitiyak ng City Engineering Office ang kaligtasan sa lugar at kung maaari pa rin itong pagtayuan ng mga kabahayan ng mga residente. Kasabay nito ay nangako naman ng Department of Social Welfare and Development at ang mga lokal na pamahalaan sa naturang lungsod na magpapaabot ng tulong para sa mga biktima ng naturang trahedya.
Samantala, umabot na sa 35 million pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development sa mga lugar na naapektuhan ho ng matinding ulan at mga pagbaha na dulot po ng magkakasunod na mga kalamidad o magkakasunod na mga bagyo kasama na ho dito sa hanging habagat. Batay sa datos ng National Disaster ng Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, ang naturang halaga ay ibinigay sa mga biktima sa pamagitan po yan ng mga family food packs at maging yaong mga non-food items. Nakahanda naman ang 1.8 billion pesos na halaga ng tulong para sa mga biktima ng kasalukuyang kalamidad hanggang sa susunod pang mga buwan. Binubuo ito ng 1.7 billion pesos na halaga ng mga food packs o mga family food packs at 106 million pesos na standby fund. Samantala, umabot na sa 636,000 na bilang ho ng mga individual o mga katao ang apektado sa mga pagulan at pagbaha mula sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon. Kasama rin po dyan ang Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa at maging ang National Capital Region. Kasama rin po ang Cordillera Administrative Region, Western Visayas o Region 6 at maging ang Central Visayas at ang Davao Region. Umaabot na rin sa 277 ng mga kabahayan ang naitalang totally damaged habang 3,211 ang partially damaged ng mga kabahayan. Ang mga ito ay naitala sa 8 rehiyon dito sa ating bansa. Samantala, kuhamon tayo ng mga update mula sa labas ng ating himpilan dahil ang Commission on Elections raw na isapinal na ang ilang mga guidelines para sa pagpapatupad ng money ban ngayong barangay at Sangguniang Kabataan elections. Habang ang grupong InfraWatch naman nagsalita na sa issue ng pagsibak sa dalawang Manila International Airport Authority officials. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Marlene, Bombo Genesis, inanunsyo na nga ng Commission on Elections na naisapilan na nila ang ilang mga panuntunan para sa pagpapatupad ng money ban ngayong nalalapit na ang Barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023. Sa isang pahayag, sinabi ni Commission on Election Chairman George Garcia sa mga susunod na araw ay didetalye nila isa-isa ang naturang mga guidelines sa publiko upang maintindihan ito ng nakararami. Una nang sinabi ng COMELEC ang plano nilang pagpapatupad ng naturang money ban upang malabanan ang vote buying at pagbebenta ng boto ngayong nalalapit na ang Barangay at Sangguniang Kabataan election. Idinatali rin ni Garcia ang nakasaad sa Section 27 ng Draft of Contrabigay Resolution. Dito ay ipagpapalagay ng komisyon na mayroong nagaganap na vote buying at selling kung ang isang individual ay makuhanan ng malaking halaga ng pera na lalagpas sa 500,000 pesos 5 araw bago ang nakatakdang araw ng eleksyon. Gayunpaman, sinabi ni Garcia na mga individual na may makatwirang background ay exempted sa naturang money ban, kabilang na ang mga negosyante at disbursement officer o cashier at iba pa. Pangungunahan naman ng Philippine National Police ang pagpapatupad ng 24-hour money ban checkpoints sa buong bansa. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Commission on Elections Chairman George Garcia. Ay po sa mga susunod na araw ay i-detalye natin isa-isa para po mas nalalaman mga kababayan natin yung tungkol sa ating pong sinasabi. Lalo na po yung money ban. Yung money ban po tuloy po yan. Yung pong 500,000 na daladala 5 araw bago mag-eleksyon. Kasama po ang ibang ebidensya. Hindi naman po prohibited yung magdala ng pera ng ganong kalaki. Pero dapat walang ibang dala. Halimbawa, ikaw ay nag-iikot sa barangay, may dala kang pera ng 500 plus sample ballots, iti-presume ka lang involved sa vote buying. Yan ang bahagi ng naging pahayag ni Commission on Elections Chairman George Garcia. Samantala, sa ibang balita naman, kumbinsido ang watchdog group InfraWatch PH na hindi madadala o madadaan sa petisyon ng isang grupo ng mga negosyante, si Ombudsman Samuel Martires, sa harap ng ilang panawagan na baliktarin ang dismissal order laban kay Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chong. Ang pahayag ay ginawa ni InfraWatch Convenor Attorney Terry Redon makaraang umakyat sa Court of Appeals ang kampo ni Chong para questionin ang pagsibak sa kanya ng ombudsman. Sinabi ni Redon na kilala si Martires sa pagiging patas niya sa kanyang mga nakaraang desisyon, kabilang na itong laptop anomaly sa Department of Education at family issue. Naniniwala si Redon na hindi babaguhin ni Martires ang hatol nito laban kay Chong kahit na ipinagtatanggol siya ng business groups dahil ang mga ebidensya ang pinagbatayan ng ombudsman sa nasabing desisyon. Sa katunayan niya, sa unang taon sa ombudsman ni Martires sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinatunayan nito ang kanyang independence matapos iurong ang reklamong usurpation of authority laban sa yumaong dating Pangulong Benigno Noynoy Aquino III sa Sandigan Bayan.
Ang nasabing kaso ay sinampa ni dating Ombudsman Conchita Morales laban kay Aquino na may kaugnayan sa madugong top secret military operation itong Oplan Exodus sa Mamasapano, Maguindanao na ikinasawi ng 44 na miyembro ng Philippine National Police Action Force noong February 4, 2015. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali mga kabombo, nanatili namang nagpapakawalan ng tubig ang 3 malalaking dam sa Luzon simula pa yan noong nakaraang linggo. Ito ay dahil pa rin sa tuloy-tuloy na pagulan sa malaking bahagi ng Luzon, dulot pa rin po ng lalo pang lumalakas na habagat. Kinabibilangan ito ng Ipu Dam sa Bulacan at Ambuklao at Binga Dam dyan sa bahagi naman ng Benguet sa Cordillera Administrative Region. Sa datos na inilabas ng Department of Science and Technology, nasa 101.1 meters ang antas ng tubig dyan sa Ipu Dam kaninang umaga. Ito ho'y lagpas sa spilling level na 101 meters kaya't nakabukas ang 0.15 meters o ito ho'y 15 sentimetro na spillway gate. Para naman sa Buklao at ang Binga Dam, bukas naman ang tig-2 nilang gate, 0.5 meters o ito ho'y 50 sentimetro para ho sa Buklao, habang 60 centimeters naman para dyan sa Binga Dam. Nadagdagan naman ng 80 meters o ito ho'y 80 centimeters ang level ng tubig sa Angat Dam sa nakalipas na magdamag, kaya't sa kasalukuyan umaabot na sa 202.23 ang antas ng tubig dyan sa nabanggit na dam. Samantala, hindi binabaliwala ng gobyerno ang pangamba ng mga rice trader at retailers na malulugi umano sila sa resulta ng Executive Order 39 na nagpapataw nga ng price ceiling sa presyo ng bigas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, hindi manhid ang gobyerno dahil pakikinggan sila para makahanap ng solusyon sa pangamba na epekto ng naturang kautusan. Sinabi ni Romualdez na handa siyang makipagdialogo muli sa grupo ng mga rice retailer na nagrereklamo na malaki ang malulugi sa kanila dahil mahigit sa 50 pesos per kilo ang kuha nila sa mga traders. Una rito, sinabi naman ni Romualdez na kaisa ang Kamara sa kampanya ng gobyerno laban sa mga mapagsamantalang negosyante at patuloy na magbabantay para maiwasan ang pagsamantala sa presyo ng bigas. Itutuloyan niya ng Kamara ang pagbabantay para sa mapatawa ng parusa ang mga sangkot sa hoarding at profiteering hindi lamang sa Luzon kundi maging sa Visayas at Mindanao. Hinamon din ni House Speaker ang Department of Trade and Industry, gayon na rin ng Department of Agriculture at Bureau of Customs na lalong palakasin ang monitoring para matiyak na hindi malalabag ang naturang kautusan na inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, pagpapahayag lamang daw ng kanilang freedom of expression sa pagpapakita ng pagkakaisa hinggil sa inaangking teritoryo ng China dyan sa West Philippine Sea ang pagsusuot ng ilang mga senador ng statement shirt nang manood ng laban ng Gilas Pilipinas sa China sa FIBA Basketball World Cup nitong araw ng Sabado o nitong gabi ng Sabado. Ito ang paliwanag ni Senator Francis Tolentino matapos na umani ng samut-saring kritisismo o batikos mula sa publiko ang pagsusuot nila nina Senate President Juan Miguel Zubiri, Majority Leader Joel Villanueva, Senator Sani Angara, Senator Ronald Bato de la Rosa at kasama ho dyan si Senator Christopher Lawrence Bongo ng West Philippine Sea t-shirt sa naging laban ng dalawang kupunan. Hirit kasi ng ilan na hindi dapat hinahaluan ng politika ang mga naturang senador ang friendly game lang ng Pilipinas at ng China sa nasabing torneo. Sagot naman ni Senator Tolentino, walang masama sa pagpapakita ng political belief sa West Philippine Sea, maging sa isang sports event. Kaugnay nito ay ipinunto rin ng naturang mambabatas na noong opening pa lamang ng FIBA World Cup, may ilang individual na rin na nakasuot ng ganitong statement shirt. Sa bukod na pahayag, sinabi naman nitong si Senate President Zubiri na ang pagsusuot din ng nasabing statement shirt ay bilang tugon na rin sa inilabas na 10-dash line map ng China. Habang sinabi naman nitong si Senator Bato na ang kanilang ginawa ay pagbuhay naman sa patriotic spirit at maging ang motivation para ho sa Gilas Pilipinas na lumaban sa gabing iyon.
Sa dagdag pang mga pagbabalita, isa sa mga tinutugis ngayon ng Department of Information and Communications Technology ay ang murang bentahan ng mga made in China na text blaster machines sa bansa na dati nang ginagamit noon ng panahon ng halalan. Sa gitna ito ng pamamayagpag ng mga online scam at text spam sa bansa sa kabilanga ng pagkatapos ng SIM registration sa Pilipinas na layunin sanang tuluyan ng masawata ang naturang mga panloloko. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Undersecretary Alex Ramos, ang naturang mga text blaster machines kasi ay ang ginagamit ngayon ng mga sindikato na kanilang nabibili sa mas murang halaga at nagpapakalat ng mga random text messages. Aniya, sa katunayan ay marami-rami na rin anilang silang nasasawata o nasasabat ng mga text blast machine. Nagawa nga yan doon sa bansang China. Samantala sa ngayon ay sinisiyasat na ng naturang kagawaran ng iba't ibang mga methodologies, partikular na mga computer-based transmission na karaniwang ginagamit ngayon ng mga sindikato para sa mga text scams. Samantala mga kabombo ka Star Nation, sunod-sunod na rin pong nag-anunsyo ng kanselasyon ng klase ang iba pang mga city government unit dito ho sa Metro Manila dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos pa rin ng malakas na mga pag-ulan. Maalala ho ninyo sa ating naging mga balita kaninang umaga, una pong inanunsyo ng lungsod ho ng Marikina, kasama ho dyan ang lungsod ng Caloocan, maging ang lungsod ng Malabon at lungsod ng Navotas ang kanselasyon ng lahat ng antas o lahat ng pampubliko at pribadong paaralan. Yung lahat po ng antas dito ay kanselado doon sa nauna ho natin naging anunsyo ho kanina. Pero makalipas ho niyan, sumunod na rin nag-anunsyo ang ilang mga syudad. Kinabibilangan po ito ng Mandaluyong City. Sa ilalim ho ng Mandaluyong City, mga kabombo ka Star Nation, maghapon ho ngayon mula kinder hanggang grade 12. Yan po ay mapapribado man o mapapublikong mga paaralan. Suspendido po ang klase, mga kabombo. At magtatagal po ito hanggat hindi nire-recall o hindi po tinatanggal ang naturahong order o naturahong suspensyon. Diyan naman sa San Juan City, walang pasok sa lahat po ng antas, pampubliko man o pribadong mga paaralan. At magtatagal din po ito hanggat hindi binabawi ang naturang kautusan ng city government ng San Juan. Sa Quezon City, mga kabombo ka Star Nation, una na rin pong nag-anunsyo ng kanselasyon ng klase sa mga barangay ng Bagong Silangan, Barangay Holy Spirit at Barangay Payatas. Kaninang umaga, nauna nang nag-anunsyo ang iba pang mga probinsya dyan po sa Northern Luzon, katulad po dyan sa may Pangasinan at mga iba pang mga probinsya dyan sa Central Luzon, ng kanselasyon ng klase dahil pa rin po ito sa matinding pagulan kung saan ilang bahagi rin ng ating bansa ang lubog o nananatiling lubog sa mga tubig baha. Samantala, kuha naman tayo ng update doon sa dating pulis na nasangkot sa road rage sa Quezon City dahil ayon doon sa Senado, uungkatin daw yung iba pang mga kasong kinasasangkutan niya sa gaganaping pagdinig bukas. Yan ang tinutukan ni Bombo JC Galvez. Uungkatin din sa pagdinig ng Senado ang iba pang mga issue ng retiradong pulis na sangkot sa nag-viral na road rage na si Wilfredo Gonzales. Kabilang narito ang mga kasong kinaharap noon at ang retirement benefits na ipinababalik ng pambansang pulisya kay Gonzales na aabot ng mahigit kalahating milyong piso. Ayon kay Senate Blue Ribbon Chairperson Francis Tolentino, dapat naibalik na ang pera na hindi naman nararapat para kay Gonzales, pero hanggang sa ngayon ay hindi niya ito sinunod at patuloy na binabaliwala ng dating pulis ang utos. Naunang inihayag ng PNP na 2016 nagretiro si Gonzales kung saan mula sa taong ito hanggang 2018 kung saan naman naharap ito sa patong-patong na kaso ay pinasasauli ng pulisya sa kanya ang mga naibigay na retirement benefits. Samantala, hiniling naman ni Tolentino na magkaroon ng continuing orientation at re-evaluation sa hanin ng mga pulis para masuri kung nararapat pa ba na magtrabaho sa operasyon o sa loob na lang ng opisina. Umapila rin ang senador sa PNP na magtalaga ng private sector na bihasa sa human resources upang mapalakas ang human resources office ng institusyon at hindi lang yung galing sa mga ranks na dahil kapwa pulis at tropa ay nilulusot na sa recruitment. Gayunpaman, umaasa rin si Senate Public Order and Dangerous Drugs Chairperson Ronald Bato de la Rosa na dadalo ito sa pagdinig na nakatakda bukas. Yes, dapat mag-attend siya. Mag-attend siya sa hearing at para mapakinggan din ang kanyang side. Yun ang ating purpose dyan. At tumulong siya sa investigasyon para makagawa tayo ng mga legislation na ikakaganda sa sitwasyon na maiwasan yung kanyang mga
kanyang mga pangyayari. Bahagi yan ang payag ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The 2023 FIBA Basketball World Cup updates. Oras natin mga kabombo, 20 minuto na makalipas ang alas 12 ng katanghalian at sa atin pong FIBA World Cup update mga kabombo, na isa pinalahon ng FIBA organizers yung play bracket para ho sa quarterfinals ng FIBA World Cup 2023. Nito hong araw ho ng linggo o itong linggo ho ng gabi, natukoy na ho yung mga team na pasok sa quarterfinals na kinabibilangan po ng 8 bansa. Kinabibilangan po ito ng Team Italy na number 10 sa world ranking, ang Serbia number 6 sa world ranking, Lithuania number 8 sa world ranking, ang Estados Unidos ay number 2 sa world ranking, Germany number 11 sa world ranking, Slovenia number 7 sa world ranking, number 15 na Canada at ang number 29 na Latvia mga kabombo. Batay ho sa play bracket ng FIBA, ito ho yung mga asahan ho natin. Maghaharap ang Team Italia bilang first sa Group 1 o Group I at ang Team Estados Unidos na ikalawa sa Group J. Sa pangalawang laro naman, maghaharap po ang Germany at ang Germany po ay una sa Group K laban po sa Latvia na ikalawa sa Group L. Magtatapat naman po ang ito hong Lithuania na first o number 1 sa Group J laban ito sa Serbia na pangalawa sa Group I. And then pang-apat na play mga kabombo, ang Team Canada na number 1 sa Group L ay makakahanay ang Slovenia na pangalawa sa Group K. So ito ho yung magiging play o magiging game sa pagitan po ng 8 natitirang mga bansa sa ilalim po ng FIBA World Cup 2023. Bukas mga kabombo, Setyembre 5, magsisimula na ang mga laro sa ikatlong elimination o ito hong quarterfinals na tinatawag. Una hong maghaharap ang Lithuania at Serbia sa oras na alas 4:45 ho ng hapon. Susundan po ito alas 8:40 ho ng gabi sa pagitan po ito ng Italy at ang Estados Unidos o ang Team USA. Sa Setyembre 6, kinabukasan po yan, nakatakda namang magharap ang Germany at ang Latvia. No? Alas 4:45 ho yan ng hapon habang alas 8:30 po ng gabi para ho sa Canada at sa Slovenia mga kabombo. Ngayon, ang sistema pong gagamitin po dito ng FIBA management ay single elimination. No, ito ho yung susundin para ho sa naturang kategorya. Kaya sino man po ang mananalo sa pagitan po ng 8 team, ang siya pong uusad doon sa finals na nakatakda naman sa Setyembre 8. Habang yung mga matatalo ho dito, automatiko na ho mga kabombo na matatanggal doon sa semifinals. At sila po ay maglalaro na lamang sa ilalim po ng elimination game para ho doon sa ranking na. Magagamit ho yan para ho sa Olympic tournament or Olympics sa Paris sa 2024 ho yan. No? Yung finals naman mga kabombo, batay ho sa schedule pa rin po ng FIBA Organizing Committee, sa Setyembre 10 gaganapin itong finals para ho sa 2 bansa na mananaig o matitira sa mga elimination games o ito hong natitira pang 2 elimination games na nakatakda nga ho mga kabombo na magsimula bukas. Mga kabombo ka Star Nation, ang FIBA News Update ay inihatid po sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup 2023 at ng Bombo Radio Philippines. Sa dagdag pang mga pagbabalita, mas paitingin pa ngayon ng Land Transportation Office at ng Philippine National Police ang kanilang pagtutulungan upang sugpuin ang mga naglipa ng online scammers sa ating bansa. Ito ay kasagitna na rin ng talamak na panloloko ng ilang mga grupo online na nag-aalok ng tulong sa mga nagnanais na makakuha ng lisensya sa naturang ahensya upang mapadali ang kanilang pagpuproseso ng pagkuha ng student permit o di kaya ang pag-renew sa rehistro ng kanilang masasakyan. Pagsiwalat pa ni Land Transportation Office Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, ang naturang mga grupo ay mag-aalok ng tulong online ngunit sa huli ay manluloko lamang at peperahan ng kanilang mga bibiktimahin. Dahil dito ay makikipagpulong aniya ang kanilang ahensya sa Philippine National Police upang talakayin ang mga hakbang na kanilang posibleng gawin upang mapigilan ng ganitong uri ng mga illegal na aktibidad. Kasabay nito ay nagbabala rin ng opisyal na hindi
matitinag ang Land Transportation Office at iba pang ahensya ng pamahalaan hanggang sa tuluyan ng mas masawata ang mga mapagsamantalang individual hanggang sa ang mga ito ay tuluyan na ring maipakulong. Samantala, kaugnay nito ay nanawagan naman si Mendoza sa publiko na makipagtulungan at agad na ipagbigay alam sa mga otoridad kung may mga impormasyon mang makakalap hinggil sa naturang mga grupo ng mga manloloko. Nanawagan naman itong si Senadora Cynthia Villar na patuloy na palawakin ang coconut industry sa kabila ho ng magandang performance ng naturang industriya. Hinimok ng Senadora ang patuloy na pag-monitor sa pagpapatupad ho ng mga batas para ho sa kapakanan ng mga magsasaka o mga magbinyog dito ho sa ating bansa. Iginit ni Villar na itinatakda rin sa batas ang paghahanda ho sa tinatawag na Coconut Farmers and Industry Development Plan na magbibigay ng direksyon at pulisiya sa pag-unlad at rehabilitasyon ng coconut industry sa loob po yan ng 50 taon o 50 years. Inihayag ng Senadora na nahaharap pa rin ang coconut industry sa mga hamon sa kabila po ng pagbulusok ng export nito. Kaya naman hinimok nitong si Villar ang lahat ng stakeholders na magkaisa para harapin ang mga isyu at gumawa ng mga inisyatibong mangangalaga sa coconut industry sa atin hong bansa. Inanunsyo naman ng Bureau of Immigration na plano nilang palitan na kalahating porsyento ang kanilang mga manual counter na electronic gate. Layunin nito na mapataas pa ang efficiency rates sa kanilang mga airport operations sa ating bansa. Ginawa ni Immigration Commissioner Norman Tansinco ang pahayag matapos na hilingin nito na taasan pa ang budget ng kanilang kawanihan para sa taong 2024. Ayon pa kay Tansinco, ang programa ng kanilang kagawaran ay nakahanay na upang mabawasan ang processing time na hindi na isasaalang-alang ang seguridad ng Pilipinas. Kabilang anya ang procurement ng naturang mga e-gates ay naprobahan nilang Information System Strategic Plan para sa taong 2023 to 2024. Ito ay kahalintulad rin ng mga e-gates mula sa mga advanced countries at ito ay maaaring makabawas sa processing time kada pasahero. Sa kasalukuyan, naabot sa 21 mga e-gates ang mga na-distributed na sa arrival area ng mga pangunahing international airport sa buong Pilipinas. Oras natin magkakabombo, 27 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Suportado nitong si Agri-Party List Representative Wilbert Lee ang inisyatiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maglagay ng price cap sa presyo ng bigas na malaking tulong sa mga mamimili. Muling nanawagan itong si Lee sa gobyerno na magpatupad ng mga pangmatagalang intervention na magpapagaan daw sa pagtaas ng presyo ng bigas sa ating bansa. Ayon sa mambabatas, mahalaga na mabigyan din ng sapat na tulong ang mga magsasaka habang ipinapatupad ang tinatawag na price cap. Babala naman ng Bicolano lawmaker na dapat bantayan din ng gobyerno ang pagpapatupad ng price cap dahil maaring magresulta ito sa limitadong supply ng bigas sa mga merkado ng bansa. Dagdag pa nito, maaring magdalawang isip kasi ang private sector o pribadong sektor na magbenta ng bigas na kakaunti o hindi sila kikita. Sabi ng kongresista, mahirap din na mas mura ang presyo ng bigas, subalit pahirapan naman ang pagbili. Ang pagtakda ng price cap ay isa raw mabilisang intervention para maibsan ang pasanin ng mga consumers. Ayon sa kongresista, mahalaga na magkaroon ng pangmatagalang solusyon gaya ho ng pagbibigay suporta sa mga magsasaka, palakasin din ang anti-smuggling law para ho maparusahan ng mga smugglers, maging yaong mga hoarders at mga price manipulators. Inihayag naman ng mababatas na posibleng makamit ang 20 pesos na presyo kada kilo ng bigas kung magbibigay ng subsidiya ang gobyerno. Anya, ang food security ay isang national security issue, kaya kung nararapat lamang na gastusan ito ng gobyerno at paglaanan ng pondo bawat taon. Samantala mga kabumbo, dumako ho tayo sa ating mga provincial report. At unahin po natin ang bahagi po ng Western Visayas. Meron pong nagtagaan dyan sa part po ng Western Visayas kung saan magkakainuman po sila mga kabombo. No? Makibalita ho tayo, makidetalye ho tayo mula sa Bombo Radio Iloilo. Pinagtulungang tagaina ng 3 magkakapatid ang kanilang sariling kaibigan sa Barangay Tuyungan, Kalinog, Iloilo.
Ang biktima ay si Noela Tombo, 53 anyos, kasado, residente ng nasabing lugar. Ang mga suspect naman ay ang magkakapatid na sina Rex, Reggie at Benedicto Lastimoso, residente rin ng nasabing barangay. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Major Miles Dieron, hepe ng Kalinog Municipal Police Station, sinabi nito na magkasama nag-inuman ang biktima at mga suspect. Hinamunaan niya ng isang mga suspect ang biktima na makipag-away, ngunit hindi niya ito pinansina. Kinaumagahan, binalikan ng biktima ang isa sa mga suspect at tinanong kung bakit hinamon niya ito na makipag-away. Nagsumbong naman ang isa sa mga suspect sa kanyang mga kapatid at tinaga ang biktima. Gumanti naman ang biktima, ngunit nasugatan ito sa ulo, kamay at balikat. Nasugatan naman ang suspect na si Benedicto sa kamay at balikat naman si Reggie. Sa ngayon, nasa ospital ng mga biktima at suspect. Hinihintay naman ng pulisya ang dalawang panig kung magsasampa ng kaukulang kaso. Bali yung tatlong suspect natin, yung dalawa doon admitted din sa hospital. Tapos yung isa na kasama nila arrested. Regarding naman sa victim natin, ano din siya, admitted din sa hospital ngayon yung victim natin. Nung nakaraan, bali sinisigawan ng tatlong suspect yung victim natin sa bahay nila, parang inaano ng away ba, hinahamon ng away. Si Police Major Miles Dieron para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Echanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula ho dito sa Makati News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Setyembre 4, 2023. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, Philippine Drug Enforcement Regional Office 6 hindi pa mahambal nga may dako nga drug personality sa Western Visayas. Sa dugang pa nga mga balita, dumangas PNP nagapanawagan sa mga Indian National nga mag-log sa police station common transaction sa Banwa para ma-monitor. Ini kasunod sa hold-up nga natamo sa damlag lang sa nasambit nga Banwa. Sa dugang pa nga mga balita, Comelec Regional Office 6 ginpatpat ang rason sa ugot nga pagdumili sa premature campaigning sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections sa mga biyan. Muni man talaga mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Inyo man sinin nasaksihan na batian kag nakitaan ang mga pahayag sa aton siniiyang mga taga-daog sa Studio Draw sa Suwerte sa Palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM. Subong adlaw nationwide sa Multinews gin na panagtag ang balor 15,000 pesos nga premyo sa aton siniiyang nga mga studio participants, studio winners nga kun sa diin nakabaton ini sila sa 5,000 pesos bilang first prize sa winner, 4,000 pesos sa second prize, third prize 3,000 pesos kag tatlo ka mga consolation prize winner nga nakabaton sang tag-isa ka libo ka pesos kada isa. Sa aton sining mga kabombo, we are down sa 7th week or week number 7 sang Suwerte sa Palengke 2023 sang Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos sa nationwide ang iga panagtag sining iyang premyo. Maghulog lang sa inyo sining mga entry sa good ka makaangkon kamo sang tsansa nga magdaog sang libo-libo nga cash prizes kag balde-balay nga papremyo kada semana.
Sa aton sinikaron iyang nga mga kabombo week number 7 na kita ibutang sa inyo sini iyang nga mga entry sa week number 7. Week number 7 sa aton sini mga kabombo pwede kamo makahulog diri iya sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo dira sa Idalom sa Panawagan section. Pangitaan nyo lang dira si Bombo Jane ang aton sini iyang promo in charge. May mga designated drop boxes man kita dira sa inyo sini iyang mga proof of purchase amo man sa mga kabaruhanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo. May mga designated drop box centers man kita dira nga sarang kamo iya makahulog sang inyo sini nga mga entries para nga makapasakop sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na may kasya siyahan pa. Nagahilapit na gilang ang aton sini nga Grand Draw gani was-was na kamudira sa paghimo sa inyo sini mga entries kay kung damo ang inyo sini nga entries kay yulog dako man ang inyo sini nga tsansa nga magkadaog. Ang dugang nga mga impormasyon aton sini karong panumbalikan kay man may mga dugang pangid sini nga mga papremyo nga nagahulat para sa mga Grand Draw winners naton sa palabuton nga Setyembre 16. 35 minutos na nakaligad sa takna sini karon nga las 12 diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Apisar sa nga masako nga pag-conduct sa nga bypass operation sa nagkalain sini nga mga law enforcement agencies katulad ni lamang sa Philippine National Police, City Drug Enforcement Unit, Provincial Drug Enforcement Unit kag Police or Regional Police Drug Enforcement Unit. Ang Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 naman ang nagpahayag diri nga hindi pa nila matumod kung bala mayara sang drug lord or may dako nga drug personality diri sa Western Visayas. Kumusta monitoring sang PDEA 6? I-check naton ina sa imbukan ang report kaupod sa kay Bombo Gladwin Agustilo. Glad sa report na please come in. Bombo Cham, wala pa sang matumod nga dako nga drug personality sa syudad sang Iloilo kag sa mga kaiping kaprobinsyahanan sa Western Visayas. Bangod nga may mga daan kagabagong nga mga drugista ang mga nagakaladakpan sa mga drug bypass operations. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Attorney Bomrad Asok Abonado, ang spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency 6 o PDEA, iya ginpayag nga mayorya ang mga bag-o kag mga small time ang mga involvado. Payag pa sini nga halin sa iban nga rehiyon ang supply sang droga sa Western Visayas base sa ilang monitoring. Rason nga wala pa sa makabig nga drug laboratory sa nasambit nga rehiyon Bombo Chap. Wala sang na-monitor ang PDEA 6 nga magintukod nga bag-o nga drug group sa Western Visayas. Dugang pa ni Abonado, nagakabuhinan pagani ang mga drug groups bangod sa padayon nga operasyon sang otoridad. Wala man sang na-monitor nga marijuana plantation kaga Shabu Laboratory diri sa Region 6. Sandig sa monitoring sang PDEA 6, naging ang supply sang droga subong bangod madamo na ang nakaladakpan nga high value individuals mo Champ. Yari wala ato pamatian ang nanginpayag ni Attorney Bomrad Sok Abonado, ang spokesperson sa PDEA Region 6. Wala pagin man kay ti lain man nagkatakpan. Oo. Natalapta man ang mga katakpan based sa mga may mga new personality may mga old man pero wala kita bala tapos ang ginakuhaan ng sources hindi nila sa isa ka lugar. Lapta so wala pagid na to mapinpoint kung may ara na sa sila natin yung makapig yung drug lord na hindi nagkakapot sa probinsya. Pag nasa Region 6. Hello, of course, nakita natin nga nagpo ang mga recoveries because na ginatry sang ginatry nila balang penetrate liwat hindi nagbalik ng klase, nagbalik ng tanan-tanan. So ginatry nila balang sila magbaligad nagpo, no? Galiti siyempre ang aton yung mga enforcement agencies. Sila padayon mga pag-monitor. So despite the fact nga gina-penetrate nila kung kadakpan sila gyapon nga mga kadakpan nagko. So mula siyang ang naton ang makomment naton because bala naton nga wala man contact ang aton mga kapulisan pag other law enforcement agencies para matakna ni matamat man na madula ang legal na droga sa aton
Pero sir, sa mga nakadalakpan, sir, ang mga source nila, lain-lain, sir? Lain-lain. No? So, sino kung pambalon mo, may harap nga sa Bakaw. Kung isa, madakman ba sila nga halin sa Negros. No? So, lain-lain ang ilang mga sources. Ang iba sila, sinibasi, hindi magkakabalo, amo malaga yung ginag-verify na to. Ay basi, bala pagpatalang man lang na. So, hindi naman na mabalaan, video, fully. So, pagpadayan man ang verification nila, kung hindi man ang sources nila. Kasi so far, wala pag kita makita man ba na lugid niya verified hindi siya nagalin muna na reports na to kasi nagaling niya sa sagwa ang ginamat nila transport diri kasi wala makita sang madumduman or nagaladakpan nga nagtutindog sang laboratory sabi diri sa region no. Bali sir, ang iban sir, base man sila sir, iban mga downline ng sir sang iban mga nadakpan sir? Mga bag-o, nga players, iban sila, iban wala sa lista, iban mga surgeries before, so na-try nila guro liwat nga isudlo naman ang uling obra, kasi siyempre, subong balanta, nagbalik na sa full face-to-face na makita talaga niya traffic subong, tungod sa, sa pagbalik sa klase, no? So, muna, inalauman man natin nga mano ni mahaganagan man siya hopefully kita to sa usod di man nagladakpan basi ma-deter naman ni sila no yung padayonon pa nila mga illegal nga mga ginapangubra. Sir, makahambal bala naton nga may drug laboratory diri sa Region 6 sir? Wala gid kabati sa feedback no kasi mostly ang istoryanan naton sa mga kaupod naton nga mga law enforcement agencies transportation ng pinaka source nila kasi mabudlay magpatindog sa laboratory because kinahanglan may pasulod ang chemist siyempre ginamonitor man naman nagasulod kinahanglan mo magbakal sa raw materials ginamonitor man ina sa aton yung mga other law enforcement agencies kung magbakal ka sa mga lagko ng mga let's say muriatic acid kasi one of the ingredients na muriatic acid no so siya ma-detect na yun, mabalaan na yun. So at the same time, kinahanglan mo mga equipment sa pag-ubrasi na. So usually kakadakpan na sila, pero so last time, if I can remember, last year, may nag-try ng mga Australian yung magsulod diri galiti. Nadaan na dakpan sila kasi gagawa sulod ang mga equipments, ang tao, ang mga dagko-dagko, ang mga slakyan. So hindi siya dali bala baka matago mo siya. Compared as kung i-transport mo siya, kung ipaagi mo sa coastal areas, ihapiton malanada ang kusino na ang mahapit sang munabi, may butangan mo lang GPS. So, mas na po siya, mas na hindi gawa ma-detect kahit paano, compared to magpaano kagit sang laboratory. Bala. Ato nabatian si Attorney Bomorad Sok Abonado, ang spokesperson sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Bombo Champ. Na-determine nila kung saan ko na nagahali ng illegal drugs sa Bombo Glad? Bombo Champ, kina-verify sa karon sa Philippine Drug Enforcement Agency ang mga impormasyon angon sa pagtudlo sa pila ka mga sources no nga halin sa jail facility sa Luzon area bilang amo na ang nagasupply sang illegal nga droga lakip na sa Western Visayas, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Glading Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Gustilo sa imo sining follow-up report sa sining mga tinion sa aton sining mga kabombo kun inyo manotisyaran why na sang gagmayanay sa karon nga mga buy-bust operations namin aton in terms sang makuha sini nila nga mga illegal drug items ginapatihan na shabu why na ganubo sa libo ang ila sini iya nga ma-recover kag sa pagsikyar amo ining iya nga estimated value. Kung balik-balikan ta naman sa tiyempo iya nga mainit ang kampanya batok sa illegal sini nga droga, kadamo sang mga na-neutralize nga mga ginapasuni, ginaaligar nga mga drug personalities
may mga nagkalapreso man. Ginapahayag mga remnants or mga tinawo, right hand, left hand, o kung ano man nira ang ilang sininga posisyon sa isa iya ka drug group, ang sa karon yara sa sulod sang presoan, sa sulod sang lock-up cell. Kadaman sini sa ila ang ginbiyahe na sa New Bilibid Prison. Now sa karon diri nagalibog ang aton sini nga paminsaron kung sa diin gid man bala nagahalin ang supply sang illegal sini iya nga droga. Masami sa mga nagkaladakpan sa ginkasa sini nga buy-bust operation, ginatudlo sini nila banwa sa bahin karon iya sang New Bilibid Prison. Ang iban sini ginatudlo sa piyak sini iyang isla. And I'm referring to Negros Occidental. Di ko may mga madakpan tos Negros Occidental, ang ginatudlo sini nila, ang ila sini nga transaksyon, naghalin man kuno human dito iya sa may New Bilibid Prison. Diri karon banwa kag daw kasubong iya nga nagalibog ang ulo sini naton. Ano ba lang nagaklinabo karon in terms ng illegal drug proliferation diri sa pungsod na Pilipinas? Apisar nga way sang may ginhingadlan sini nga dako nga drug personality, wala sang may ginhingadlan sini iya nga drug lord. Ba't daw kasubong karon nga nagabaha ang illegal drugs? Kung siya ang aton sini nga pag-istoryahan. Manutisyaran managuro ninyo sa mga buy-bust operation. Wala naganubo sa isa kagatos kalibo ang nagaka-recover sa mga subject person nga ginapang dakop sa ngaton sini nga law enforcement agencies katulad sa Philippine National Police, sa ila sini nga Drug Enforcement Unit, kag subong man sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sadtong Chimpo banwa nga masupog ang aton sini iyang gobyerno sa kampanya batok sa illegal sini nga droga, why kita makabati nga ginatudlo ang New Bilibid Prison bilang amo iya ang main source sang illegal drugs. Sang chimpo ni former President Rodrigo Duterte, ang nagauyat sang New Bilibid Prison amo sa karon si suspended and former NBP Director Gerard Bantag. Tis Bantag karon wanted person naman. Bangod ini siyang naangot sa kamatayon ni Percy Lapid. Kag ginaangot man ini siya, as a matter of fact, na-file na gani ang another case nga murder, batok sini sa iya sa kay General Bantag, sa kamatayon naman sang ginapahayag middleman nga ginagyan gintransaksyon amo sini ang kunang kilala ko pag gin-cascade sa pag-materialize ang hit sa isa iya ka radio announcer nga si Percival Mabasa o kung mas kilala bilang Percy Lapid. Ti that time sa nagpungko si Gerard Bantag, General Gerard Bantag, ginhingadlan ini siya nga the butcher. Mga lihok sini niya nga ginpatigayon sa New Bilibid Prison, tanan sini iya nga mga ginapahayag sining kubol. Sang mga high-profile inmates, pinang rosdak ito, pinang bakho ito. Grabe kay stricto sang simpo niya si Gerald Bantag. Sang siya ang direktor sang New Bilibid Prison. Ti magamba ka ma-high profile inmates kalabanan sina diri sa ila, amo ining mga durugista nga nadakpan sadtong tion ni Presidente Rodrigo Duterte. But lately, sa aton sini magkabombo daw kasubong iya nga nagbaliskad ang paya. Bangod gani sa siningin kaulamiran ni Bantag kapag patay sa kay Percival Mabasa,
or mas kilala bilang Percy Lapid. Tididto karon banwa ini siya ang ginsuspend, ginbuslan, lain na karon ang nagauyat sang nasambit sini banwa iyang New Bilibid Prison. Kag ang nagauyat sa New Bilibid Prison sa karon sa aton sini nga mga kabombo, isa man sa mga masaligan dira ni President Bongbong Marcos. Tididto pagani sa pagpungko na sa nga bag-o nga direktor sang NBP, natukiban nga may mga ginpakutkot sini nga tuman kadalom to iyang sahi sang kulot-kuton to. No? Kay kuno mas kuba diving si Bantag. Inisyuan pa si Bantag to nga may mga kabayo, may mga inugbulang nga manok. Daw halos tanan na diskubrihan sa pagpungko sang OIC director sa New Bilibid Prison nga si Gregorio Catapang Jr. Tikong kaisa balabanwa sa pagkamalisyoso man sang paminsaron sang aton sini nga mga kabombo. All fingers are pointing sa kundi nagahalin ang illegal nga drugs. Kag kun lang taon mo kadamo sang nadiskubrihan ang OIC director sang NBP natuhoy sa mga ginapayag ka ginaakusar or ginaaligar illegal activities sa sulod sa New Bilibid Prison within the compound. Si former NBP Director General Bantag, how come karon banwa iyang why niya matukiban or why mamutikan sa kun bala ano ka matuod nga mayara gid man sang source dira or kung sino gid man or ano may ginaluto or dira iya ang Shabu Laboratory sa sulod sa New Bilibid Prison. Sa aton sini mga kabombo. And come to think of it, sa aton sini matag palamati, sang pagbulos ni Director Gregorio Catapang, iba si ini coincidence lamang banwa? Nga daw kasubong iya nga nagbaha sa illegal nga droga ang pungsod na Pilipinas. Di ba? Sa aton sini nga mga kabombo. Tikon ang tanan nga tudlo sini ang direksyon dito sa New Bilibid Prison nagahalin ang supply sa illegal sini nga droga ti patal karon nga istorya ni. Sang una iya kung durugista ikaw, kung drug lord ikaw, ginhawa sininimo iya ka puro panago. Apisar nga damo ang imo sini koneksyon kay mainit ang kampanya sang gobyerno batok sa illegal nga droga. Subong iya banwa, daw kasubong nga very protected, highly protected ang mga durugista sa sulod sang New Bilibid Prison. Hindi ba? Hindi na sila iya magkabalaka nga sudlon sila sa nga anuman nga law enforcement agency sa aton sini nga gobyerno. Issuean sila sa search warrant. May matest by sa ila sini nga lugar para nga ma-confirm indeed may nagabaligya dira sa illegal nga droga. Daw kasubong sini karon iya nga mayara sang mabakod nga shelter ang mga durugista samtang ini sila banwa ang nagapadayon sa ila sini iya nga illegal nga buluhaton, illegal nga negosyo sa pagpalaptak kag pagbaligya sa illegal nga droga. Tikon mag-amo sining sitwasyon, mag-amo sining senaryo, paano naton mapapas ang paglapta sang illegal nga droga diri sa aton sini nga pungsod? Di ba? Para ligban sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero why man naton iya nga ginadiscredit ang
performance karon sang mga drug enforcement unit sa aton sa mga kapulisan. Very satisfactory gid ya gani kun lang taon naton. Oh, hindi lang kay very satisfactory kundi outstanding pa sa aton sa mga kabumbo. Pero inang itudlo ang New Bilibid Prison bilang source sang supply siniya sang illegal nga droga, ti diri kita guro matihin-tihin subong. Ano ni mayara sang basbas nagikan sa mga matag-as siniya nga opisyal sang aton sini nga gobyerno? Sa aton sini makabumbo. Oh. Tiwai sang dako nga drug personality, wala sang drug lord. Pero gabaha ang illegal drugs. Yan mo sinikaron banwa ang isa sa mga nagakadapat siniya nga tutukan sa aton sini nga gobyerno. Oh? Kung kampanya batok illegal nga droga ang aton sini nga pagaistoryahan. Ang mga mahambal naton underground movement kag mga makabig naton hidden story kon illegal drugs ang aton siniya nga paga-istoryahan. Oh. Pero suno pa sa mga kilala ko nga ti nakapanerbisyo na kag natapos ang ila sining serbisyo dito iya sa New Bilibid Prison. Ang term niya banwa sa aton sining mga kabumbo, noy, sige gyapon luto to. Yan na namin nga noy, sige gyapon ang luto to man. 56 minutos nakaligad sa takna sininga las 12. Sa aton sininga pagpanumbalik ka banwa, dugang nga mga balita kang impormasyon driman sa palatuntunan, bumbuan ay sa udto, istoryahan naton ang Comelec Regional Office 6 ginpatpat ang rason sa hugot sini nga pagdumili sang premature campaigning sa barangay and sang kunyang kabataan elections. Kay nangin subject man ini sang debate sa aton sini karon nga mga kabumbo. Oh. Kay nga man ti sunod diri banwa sa Commission on Elections sa tion nga maka-file sang Certificate of Candidacy ang isa iya ka kandidato, hulaton niya ini ang Setyembre o kon Oktubre 19, kag amo palang inang pag-umpisa sa iya sininga pagpangampanya. Pero may mga supak sa sining pahayag. Sandig diri banwa sa mga kabumbo naton, ngati siling nga may ruling ang Supreme Court may kang tanan sa premature campaigning, ining Piñera versus Comelec. Ang iban sini nagahambal, siling nga hindi pa man inabot silingon nga nag-file ka na sa Certificate of Candidacy, makonsider ka gilayon as a candidate sa aton sini makabumbo. Makonsider ka lang ko as candidate sa tion na iya sa campaign period. Ting iban sini karon iya hilabi pa sa mga nagapapili punong barangay, mansig bantayanay karon ni sa ila sining lugar. Kung ang kilala ko pa gani iya nga nagakandidato sinya ti noy one step itip ni lingkon no namin mga one step itip man. Sinya makita ko lang kontra ko kro nga do manguro kumpanya na siya, ireklamo ko sa Jones Comelec. Kambal man sang isa ka kandidato ay way kimo ga basa ba? Amo nang problema si mo kay way kimo ga basa-basa. Oh, mayara na yan sang desisyon ng Supreme Court. May kantanan sa sinang premature campaigning. Kag way na nayabiring. Eh mga moamo sini nga sitwasyon sa aton sino makabumbo, tiyang Comelec diri may pathag. May kantanan sa premature campaigning
Ini kag iban pa mga balita, balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie-goldie songs sa concert at the Plaza. Grandparents' Day Edition. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene,
pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa takna siningala sa launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Bumblan. Kay ang Comelec nagpathag may kantanan sa sining premature campaigning. O kag sa mga kabombo naton nga mga nagapapili dira, no? Atensyon sa inyo magpamati gid diri. O kay para nga may makuha kamo nga leksyon kag mahibaluan ninyo ang eksakto nga plastada sa sining premature campaigning nga ginatawag kay para nga hindi manugon ang inyo siniiyang pagpapili sa palabuton sining Oktubre 30 nga barangay and sangguniang kabataan elections. Check naton si Bomboria Mumblan. Bomboria sa report, please come in. Nagapanindugan ang Commission on Elections nga isa ka paglapas ang pagpatigayon sang premature campaigning sa diin ang paggamit sang Peñera case ang wala sang epekto bangod ini ang ginagamit lang sa automated elections. Kung madumduman ang Peñera case, Bombocham, sang Setyembre 11, 2009 ang nangin highly controversial bangod sa pagpati sa mga abogado kag eksperto nga hindi isa ka election offense ang premature campaigning sa Pilipinas. But silingon ang ini nga premature campaigning ang ginakambig nga pernicious act sa diin wala sang layi nga may ara sang penalidad kaangot diri. Samtang no ang sunod man sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Tomas Valera, Assistant Regional Election Director sang Commission on Elections Region 6, iya ginpahayag nga nagapatigid ang commission nga mayara sang premature campaigning sa diin ini ang nakasaad sa guidelines sang commission sa diin ginapatuman na ini subong nga 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Bangod kita sa Pilipinas ang manual system of voting ang aton nga ginapatigayon sa ini nga eleksyon sa Oktubre 30, Bombocham. Suno kay Valera, mahimo nga magpadala sang sworn affidavit kag magapakig-angot lang sa Commission on Election Offices ang mga testigo kung bala ang ini nga kandidato ang nagapatigayon na sang premature campaign sa ilatag sa ka-area. Sa dugang bala nga pahayag aton magpamatian si Attorney Tomas Valera, Assistant Regional Election Director sa Commission on Elections Region 6. So, ang guidelines pagwa sa among chairman was that the Peñera case will not apply sa barangay elections. Because ang ilan ng view is that it applies only sa automated elections. So as of now, ang stance ng commission is there is premature campaigning. You will be liable if you campaign early. Now, of course, that is being questioned. In fact, iba na mo na tao sa field by mga query man. So, but as of now, that is the guidelines that came out sa among main office. And with this attorney, here in Western Visayas, ang pinanaang na-consolidate ninyo ng mga nagfile na sa ilatag sa mga certificate of candidacy sa aton ng mga probinsya kag syudad sa Western Visayas. Now, ang total na to number of barangays is 4,051. No? Out of that, you have 9,289 candidates for punong barangay. Sa sangguniang barangay,
you have 76,110 candidates. Now, sa chairperson naman iya sa Sangguniang Kabataan, 9,765 ang kandidato. Sa members sa Sangguniang Kabataan, 52,732 for a total tanan-tanan of 147,896 candidates. So, at according sa amon nga there might be some changes pero gamay lang siguro sini kay ina-review ko na double check pa nila ang going through the names of the candidates base pala may mga double entry. So mabuhin o may na wala ma-encode, so may changes siguro plus or minus due tayo. So naman diris no sa Senate session number 3386 no. Ang ini nga explanation natuhoy sa premature campaigning, ang ini ang basis nila is ang new poll automation law, something sa diin no ang ini ang mga comments nga hindi pwede pwede ang premature campaigning suno man sa mga iban nga mga impormasyon apang no gin klaro na gid sang Commission on Elections nga hindi pwede bangod diri sa barangay and Sangguniang Kabataan elections ang premature campaigning ang paglapas na sa election violation and code Bombo Cham no. So ang iniman suno kay Attorney Valera, may ara na kita sang kompleto nga data from August 28 to September 2 nga filing of the certificate of candidacies sang mga kandidato sa diin. Sa punong barangay mayara na diri sang 9,289, ang Sangguniang barangay member ang 76,110 in total. Chairperson sang Sangguniang Kabataan 9,765, Sangguniang Kabataan member 52,732, nga may grand total nga 147,896. Kag sa kung matukiban, kung may ara gidman sang premature campaigning kag may ebidensya, yari ang kaangot man nga pahayag ni Attorney Thomas Valera. Well, kung if you want to file a complaint, kinahanglan sina may sworn affidavit ka no. And then dala sa inyong witnesses may may affidavit complaint din ito plus ang inyong witnesses. So i-receive na din namon and then forward namon sa law department. Eventually if they find ma-order na sila to conduct a preliminary investigation. Ang Commission on Elections Region 6 nakabaton sa reklamo, mga sworn affidavit, complaints from voters sa mga nagligad nga eleksyon na attorney? Well, there are some na-forward naman sa. So, yung iba na nagabalik man din lain-lain ng mga election-related cases. Okay. Attorney Thomas Valera, kung may mga dugang balang palamang kutano natuhoy sa ginpatuman nga barangay and Sangguniang Kabataan elections, kung may ara man na apprehend ang kapulisan kag mga concerned agencies sa kangin lang sang Philippine Army kag sang Philippine Coast Guard Western Visayas, may hara sang apat ka na apprehend ang ini nga mga concerned agencies sa diin, may hara sang isa nga na record sa probinsya sang Iloilo kag tatlo sa syudad sang Iloilo nga naga-constitute sa apat ka mga individual nga naglapas sa Commission on Elections checkpoint. Yari karon sa dugang nga pahayag si Attorney Thomas Valera. After there were 4 incidents, one in the town of Maniway and 3 in Iloilo City. So there are 4 apprehensions sa aton nga checkpoints. So kung makita mo daw active ang aton nga Iloilo City kay silang pinakadamo upan nga apprehensions, no? Congratulations to them. May we know kung ano nga mga kalibre or pistol ang na-confiscate sa aton kapulisan, attorney? Wala man diri mabutang sa no? But hindi lang it's not only firearms kundi pati ang deadly weapons. Okay.
Deadly weapons such Deadly as? weapons like mga bladed weapons. Dala din. Okay. Attorney Thomas Valera, sa kabugusan nga no, pagpatigayon sa Commission on Elections checkpoint starting from August 28 to September 4, apat gid lamang ka mga individual ang nadakpan sa mga otoridad sa bugos na ining Western Visayas, Bombo Siam. No, may ara naman liwat nga patigayon nga joint meeting ang Commission on Elections, lakip na ang mga kaupo na diri ang mga concerned agencies para naman sa dugang pagid nga preparasyon para sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Wala pa sang petsa nga ginhingadlan ang bahin sang Commission on aton siniya nga pagsulundan nga ang campaign period baga-umpisa October 19 to 28 kag kon sino man dira nga naka-file na sang certificate of candidacy nga maglibot abi maghambal nga ako si Chamover nagapapili iya bilang punong barangay sa barangay Munay, butuhan nyo ako, yari ako ng mga kagawad. So may igo ginana sa premature campaigning. Pero paano abi kung why mo man niya ginlawag? Naghambal ka lang niya nga ako si Chamover para sa barangay Munay. Nag-amo lang na iya for example, Bombo Ria, makonsider bala ina nga premature campaigning without mentioning the word vote? Mumuria? Based man no sa imo man nga case sa Bombo Siam, wala ka man maginambal nga magapadalagan ka, nagpakilala ka malang lain abi ang kampanya nga ginalakip mo na dira kung anong imo nga position Bombo Siam. Pero mga situations such as that very pa ina Bombo Siam, hilaw pa ina kag ang matudtod nga luto Bombo Siam no, may ara na sang maginandaan ka na nga mga verbal form ang may pa tarpaulin Canada ang imo nga mga posters, signages, flyers, mga amo ini abi Bombo Siam, amo ina ang mga halimbawa, tulid nga halimbawa kung ano gid man ang premature campaigning. But as to your case, hilaw pa ina kag hindi pa ina makabig no nga premature campaigning. Angot man ini diri sa makabig nga form sahi isang premature campaigning sang Commission on Elections Region 6. Under deliberation pa ina kung i-deliberate sang Commission on Elections based off sa ebidensya nga ginpasa sang mga taho nga nakakita kung sa pagpatigayon sang quote and quote premature campaigning sa lugar nga ina Bombo Siam. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Ria Momblan. Ti kung mag-amo sini ang sitwasyon banwa sa aton sini nga mga kabombo. Amo ni ang panindugan sa COMELEC nga ang Piñera versus COMELEC ang applicable lamang sa automated election kag hindi applicable sa manual elections sa aton sini nga mga kabombo. So be it. Ugaling ti ano abi ang kinalain sang manual sa automated, no? Computer lang siguro Pero ti amo man ina sa gihapon ang nagakampanya during automated elections, nagalibot man ina, nagapanakod man tarpulin, may mga jingle man sila, may mga rikorida man sila. Why gid sang kinalain, why gid sang kinalis? Sa nagapapili sa manual elections or manual voting nga ginatawag, ang kinalain pagid sinisiguro ti posisyon Pero kung sa pagpangampanya sa aton sini mga kabombo, why gid ti kinalis? Ipanggid nimo abi si Kap, si Kagawad, sakay mayor, sa vice mayor, kag sa mga member sang sanggunian. Why man sang kinalis kung sila ang magkampanya? Nagalibot managyapon sa ila sining
area nga nasakupan, nagapangamusta, nagahambal nga ti kinanglan, kag nagapangayo ginako sang hamili ninyo nga bulig. Makaagi to sa may mga nagapangapito, ti mapungko upod sa ila, kapi-kapi, pero pamangkot, ti ano plastada nyo di sa Zone 12? Ano problema di sa Zone 69? Kung ako yung magkapitan, sus, mangin na malipayon ang tanan nga suna, partikularmente ang Zone 69, Zona 69, kay paborito ko ng numero. Amo man sinasagyapon. Kung magtion naman iya nga mag-elections pagka mayor, si mayor makanto man na to. O, ano problema nyo di sa Zona 69? O? Zona 68? Ti mambal tong pumuluyo. Ti mayor ang iban sini na solusyonan na ni Kap sa Zona 69, pero gusto na mo pagitani niyo. Ati way problema kung ako botohon yung nga mayor. Oh? Ti hatagan ta na sa nagakaigo nga proyekto ng Zona 69 kay katulad ni Kap 69 man ang akon sini nga favorite number. Amo-amo man sina sa gihapon gani. Hindi bla? Sa aton sini mga kabumbo, kag correct me if I'm wrong, ginapili lang niya gali sang laye kung sa diin siya applicable apisar nga ti may desisyon na from Supreme Court, no? But nevertheless, sa aton sini nga mga kabumbo, kung may mga pagpang-alang-alang, mas maayo pa nga ti spiyok lang ang bubbles, anay eh. Magambak nga spiyok lang ang bubbles, ti hipusay lang anay, hulaton ta na lang ang gina-prescribe sini iyang campaign period, kag dito bira-bira karon pangampanya. Oh. Pero ang kilala ko, Maninoy Dante, ang kilala ko Agosto 28 pa lang niya, human na yung rekorida niya. Oh. Pandaron na gid lang mo. Pandaron na gid lang igulo mo ang USB, takod mo sa speaker nga dako-dako. No? Pandaron, i-play na lang gid mo na oh. Tiyang bansang kilala ko nga nagakandidato, hindi gidanay maluoy ka mo. Hindi gidanay. Oh. May naghambal man to gani nga ginakayo ko na subong ang speaker sa ngakon nga salakyan. May subwoofer na kumplito mo. Sinya makayo la ni kag tapos wasing ni makagwa ni karon. Paandaron ko ginto ang rekorida. Oh, di nakabati to ang natundan sinya. Ginambala niyang kilala mo, Maninoy. Yan ano ka man mo kay gimpasa-pasa mo man tiya siya. Nali pandaron niya na karon, la mo nga buang man to nga daan, nali pandaron niya na karon. Ti disgrasya ko yakon. Pero sa aton sino makabumbo, para nga ti why ti rimalaso, kag why isang may makatsucho, no? Why isang may makatsiwawa, ti pakalinong lang anay. Oh? Pakalinong lang anay. Kag ti ang pinakadabis-dabis yung mga birada, da medyo hutik-hutik lang anay Ninoy Dante, di ba? Oh, sa aton sini nga mga kabumbo, para nga ti hindi makatugas ang problema nga karon ireklamo ikaw dira sa imo sini nga kasumpong nga naga-premature campaigning ikaw iya. Oh? Kaya hindi lang ni siguro applicable sa sa may mga kasumpong sa aton sin mga kabumbo. Way daho man dira ang mga uncontested nga mga kandidato. Oh, nagakadapat hindi man kamo malipat kag sundon kung anong pagsulundan sang kumilik. Oh, para nga mangin matawhay ang inyo sini nga paminsaron kag hindi kamo ma-stress. 25 minutos nakaligad sa takna sini nga
launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa, dumanggas PNP nagpanawagan sa mga India National nga mag-log sa police station kung may mga transaksyon o kung manukot para nga mamonitor. Kag tingwaan ta karon sa aton sini nga pagpangalagad. Nagpatigayon to sang ocular inspection si SB Petrimanyes sa may Ungka flyover. Sus Maria kagusay po nga mga guak tong nakitaan. Makakurol ba? Kaya ang gamay ito nga gatal bla? Santo? Sumong na kunako na gid. Kag daw halos nga matigpo na Banwa. No? Ginayum-yuhom talaga pero ginakibang ng mga motorista sa mong galalabay draw. Kay kung lang tawon ni mo yung mga kauturan, hindi na niya siling nga normal pangaksahi isang gatal at tong hambal nila nga may mga rubber damper kuno para iya sa friction or whatsoever ang engineering explanation sinadira. Pati itong mga rubber damper nagtulokal! Mahal bugas subong mo, no? Sa una, way man uso sa mga super glue, Elmer's glue, o kung mga sa isang glue, dapul-dapulo, iya mo namon mo lang na ang sobra nga kanon, no? Kag ipilit, pilit man! Galit hindi tanama mo na subong, mahal bugas. Ninoy Dante, no? Kung tipunon ta naman tagok siniguro sang langka, ayawan man kita. Katipunay, katagok ka langka. Anyway, storyahan na rin dugang, diri sa panayon nga pagpangalagad sa mumuha na isaw to, balikan tayo ni matapos sa pila ka-importante nga mga panumdong oras. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente.
Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19 madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huho ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable. Tatak na sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay soudto sa gyapon ko punimo bombo Chama Blanco Hover. Ibalon tamang karon nung pahayag diri ni Mr. Jack Kakunlo matapos nga ti daw makapilana ni Kabes nga ginpalabot ni Sangguniang Bayan Pete Trimañez ang humps dira bala sa may kilid sang Ungka flyover. Ang isa do may mga may bag-o na subong sa isang humps, no? Ang isa bungsod type. Pakita sa mga engineer, bungsod type kay di do bungsod lang. Ang isa daw daw humps skid, no? Pero pagpalitada sang humps to do bla. Basta makita nyo na karon sa aton sini nga mga kabumbo. Diriman sa aton sini nga pagpangalagad. Bali anyway, balik-balikan ta na karon sa report pa ni Bombo Angel Tan kay ginpalabot naton si Mr. Jack Kunlo kag may kantanan pagid sa sining traffic diri kag Ginabaw. Daw halos hindi magyan ang dalan mapa kinamo. Oh? Sa aton sini Makbumbo. Ti may mga nagapalabot sa reklamo diri nga mga ginikanan ugaling kiti nagapamalibad lang nga magpakilala. Pero ang ila sining sentimiento nga nagapugok ang dalagan sa trapiko kay kung magpondo sila kag magpapanaog sang ila siniiya nga mga kabataan nga nag-eskwela diri sa may isang eskwelahan malapit diri sa nga namtang diri sa dalan mapa, hindi na sila makapakilid. Kumbaga pa hindi sila makapundo
sa eksakto sini nga lugar kay may mga private vehicle na dira iya nga nagapundo nga daan, nga nagapark, kag inang private vehicle wa niya gahalin-halin dira 24/7 na nagapark dira banwa. Oh. Kag hindi lang kay isa, no, or duha, kundi daw sandig sa mga ginikanan dira do 5, 4 tubtob 5 ka mga salakyan ang nag-occupy iya sang dalan. Yanong plastada sini karon kay may mga dalan gani kita diri nga butangan bilang pay parking. Ang mga naga-park sa pay parking nagabalayad. Oh. Sino ini iyang special animal? Oh? Kag ano ini siya tag-iya sa nga dalan mapa? Nga ginapanugutan na dira iya nga mag-park 24/7 ang iya sini nga salakyan. Ibalo na ton inakaron sa ton sini nga pagpangalagad. Check one ay this time si Bombo Jomar Villa kay may isa naman kay Indian National nga naholdapan sa may banwa sang Dumangas. Tiambal sang pulis sa Dumangas niya ginadvisean ginamon ang mga Indian National ining mga nagapautang nga maglag sa police station para nga mamonitor ang ila sila nga mga transaksyon kag at the same time ti ma-providean sila sang seguridad. Check tabla si Momo Jomar. Joms, sa report ta please kami. Nagpanawagan ang Dumangas Police Station sa mga Indian National nga magalag sa police station kung may transaksyon ini sila sa nasambit nga lugar. Ini ang kasunod man sa natabo nga hold up incident kung sa dinti isa ka Indian National ang nabiktima sa nasambit nga lugar. Suno kay Police Master Sergeant Ramon Bailon, ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station, ang katuyuan sini agod nga mamonitor ang ila sini nga hulag kung may ara ini sila transaksyon sa nasambit nga banwa. Suno sa natungdan, hindi man ini mandatory pero ti na isa diri sa Kitalantaw nga mo ning isa diri ka pamagi no agod nga ti malikawan kag ti makapamayo man sa ila sini nga seguridad abong butsam kay tibalan naton halos mga banwa na subong aara na ang presensya sa mga Indian National sa pilak banwa diri sa parte probinsya sang Iloilo. Matandaan diri sa aton sa mga kabombo sa sining nagugat ni sa natabo ning hold up incident sa nasambit nga banwa kung sa inti ang biktima isa ni ka Indian National nga si Shagun Prit Singh pumuloy ni sa diri sa distrito sang Haro. Kung sa diinti ang iya sining area diri sa Dumangas nagapautang. Suno sa natungdan ang natabo diri nga pauli na kuntani ining nasabit diri nga biktima kung sa diin bantayan ini siya kung ginbagaan sang duha ka suspect on board sa isa ka XRM nga motorsiklo. Dito sang sumalang na ining biktima gulpi na ito ng kanaog ining isa diri sa suspect ang angkas. Kag dito nagbunot siya sining ginapatihan 9mm caliber pistol kag gipukol sa ulo sining Indian National ug galing ti may ara ni sa helmet kasuksok bumbutsam also nga tiwa magin sa puruhan sanggin hampak sang pusil pero daot balance ini siya kag natumba ini sa sining motorsiklo. Kag dito nag-declare sa hold up ining suspect kag ginhatag sini ang iya sini nga koleksyon nga 14,000 pesos. Wala pa ba kontento ang duha ka suspect ginsakyan pa nila ang motor sining nasambit nga biktima kung sa diente naglalakat ini sila sakay sa motorsiklo nga ginpabilin ang biktima sa nasambit karon nga lugar. So ang based sa pag-usisa sa otoridad Dugang sa gibatigayong investigation sa natabo ini sa may Pulaw, Dumangas. Based sa pag-imbestiga dito, nag-exit pa kadto sa may Barutak Nuevo. Kay tisunod sa Pulaw, Sulangan, guwa kada sa may Balabag, Dumangas, abi. Kung madiretso ka pabalik, isa sa Saragana, Bagabante, pero kung babalik ka din sa Too, diretso na ni sa may Barutak Nuevo. So dito nga ginapatihan, nag-exit ang mga nasabit na rin nga suspitsado kagati kuhay na ma-monitor kung di na sila padulong
tiwaban sa CCTV sa manasambit karon nga area Bumbutsam. So amo na isa diri sa panawagan sa sang pulis nga ti agod nga malikawan kag hindi na masulit pa ang kasubong sini nga insidente. At sa ginatag man diri sa natungdan nga that time nakalag no na nasulat ang pangalan sining nga nasambit karon nga India National o galing do nagagwa ini siya sa iya sining nga area of operation kay kuntani diri lang islas Banwak Dumangas mo o galing kay tabo diri nga may hapiton kuntani nga upod yaman ining India National sa may barangay Pulao. Estimated ta layo-layo gyman sa may Banwa, siguro more or less mga 5 kilometers sa may proper agid sa nga Banwa sa Dumangas, Iloilo. Kagapati man natungdan nga ada monitor na surveillance na sa nga mga suspect antes ini sila nga magpatikayon sa ila sila nga malain nga tuyo. Si Police Master Sergeant Ramon Bailon sang may interview sang Bombo Radio. Diri nga purpose sa pagpalag sa ila is order safety man nga gina-implement naton diri sa police station, at least maano nato no ma-monitor naton ang ilang mga transactions diri sa may Banwa sa Dumangas. Sa aton lang pagka-ibalo diri nga ang mga nagalagin diri sa aton sa police station is ang ilang mga ginaano diri kantuan is within the town proper. It so happen lang ang aton nga biktima subong sa sa may nga sa hold up incident naton is halin di sa may Banwa sang Dumangas kani hapiton niya na lang na ang giagyan niya mapabalik sa city ang nga lugar. Siguro na pattern lang ni sa mga suspects. Hindi lang siguro yung isa sinimana nga pag sa iya, pag surveillance sa iya sa kung sino man ng mga suspect. Dito kag natabuan gid sa nga naholdapan sa. So sa aton nga mga panawagan naton sa aton nga mga internationals nga bisan hindi man diri sa town proper ang ilang area of transactions. Kung mahimo, pwede sila makalagin diri sa aton police station agad nga at least mamonitor naton ang ilang mga whereabouts. Hindi sila nga maglakat pabalik sa ilang mga places of residence. Ang biktima nga ni sir na monitor na ni? Sir, na monitor na ni sa aton nga kay kaginaari man di sa isa man siya sa naging briefing nga mga naton kay subong gi-initiate man kita sa aton nga mga likuton diri sa police station agod nga hindi na ini masulit liwat sa aton nga mga Indian nationals nga nag-transact sa ilang business diri sa Dumangas. Okay. So hindi man ni hambal nga dapat naman tuturigid ang willing laman. Maning mandatory ang willing man lang kay pag sapon ni sa ila almost man nakated man ang kakalabanan, pero makita mo sa daily nga log-in diri amo man lang gihapon ng mga tawo ang mga persona nga imo man makita nga everyday ari gid sila sa pag-login nga willing gid nga mag sunod sa kung ano nga aton nga ginapa paano sa ila good man sa ila nga safety kag hindi naman magtabo sa ilang ammunition nga insidente. Alarming ni sir sa Dumangas. Tabagan siya? Alarming ini sa Dumangas, sir? Isolated na lang nga kaso kay so far sa from January to the present. So amo pa man lang yung case nga may naholdapan diri sa may Dumangas sa India National. Kay sa aton man nga close monitoring diri sa pero galing kay na sambahan gid sa nga siya gid ang biktima sin. Ang ining mga international may mga number na sila sa pulis ta, sir? Nakataga ni sila sa mga number just in case nga unara sila nga daw may sa panilag nila daw ginasunod-sunod na sila. Yung pakataga naman ni sila sa aton nga nga hotline naton. So happen lang sang time na ito nga may una ka panawag dito sa police station kay nakapangayo sa bulig dito sa Sabuan. Yeah. Si Police Master Sergeant Ramon Bailon dari karon Bumbutsam. So mo na mayo lang din sa mga Indian National yakiti kon magrabyado ang ilang sinay nga upod ya damo dayon nagapalapit nga mga kakasubong Manila nga national kasubong Manila nga mga Indian National Bumbutsam nga tinagabuligay sila. So galing teolihin na why na tumlagas tong suspect kay tinakamotor sila mo
ano lang biktima ko laganon kay tigin bilin sa ganing nga isang motorsiklo magintabad pa pati ang yes nga 14,000 pesos nga gin collect naman tani no sa ila sini nga mga customer sa nanisambit nga banwa. Apo Sam? Ining mga India National ni Bombo Jomar bisan pa paano mapasalamatan man sila sa aton sini nga mga kauturan mo? Kaya hindi bala may hurubaton nga ang taong gipit sa Bombay kumakapit? Ti laban-laban na mugid na matabo dra. Ti karon tapos gapahulam na sila gani, huldapon pa na ano mga sistema ni man. Tapos kung nakautang ka na sila tapos ang imo bayad araw-araw 20 pesos. Kung isa kung sukto na kagaway inog bayad, gapanago-nago lang na ang sulukto nila tapos kung hindi ka bayad, lungo-lungo malang na sila. Absent naman na ako nagutang sa kun. Tapos uldapon pa na. Wala na niya, inhustisya na ni para sa mga India National ya Bombo Jomar. Nagtautan ako ginabulig nila sa komunidad Bombo Champ. Amakon mo ang iban nga may mga tiyanggi pag hulam sa India National, puno dayon mo ang ila sila tiyanggi kasi ang suktanay di ban bugat. Kung wala sila kwarta, kung sila pahulamon. Paglabot sa punta, ako ila huldapon. Lagi, raw mo gid, no? Kuha mo gid. Kita pa yagi na tunan na Joms mo? Ang iban nga Indian National Bombotsam kuno pagpautang nila, pagkanto nila sa sakbalay, damo pa sinila sa gwa. Pag sok panay kuno, way na sinilas po. Tiki, isa sa mga ginabantayan na sa India National Bombo Jomar, ang sinilas, but silingon, kung ara diran sinilas ang ginutanga sa nagutang sa iya, ara man da siya sa sulod balay. Oo. Pero kung why nang smuggle, why na Di ba? Amo gani ang bad nilang utang lipay-lipay bayad dugay-dugay. Ilain man na iya? Kaya mo na tabo si banda kasi utangan mo, tinugat ang bayad mo. May suspect na ang Dumangas PNP sa posible kung wala man suspect person or persons of interest sa posible na hold up sa sining India National, Bombo Jomar? As per information dari Bombo Champ, negative kay ginistorya nila na biktima. Adi niya agad maitsurahan kay naka-face mask kag naka-helmet. Ini siya. Pero gina-coordinate na din sa pulis sa mga pilakbak banuhanan bla. Tandaan mo sa may kabatuan, doon mo gining una mo, nga gin-hold up man to. At tapos may subject banuan, lipat ako din to. Tapos abonin sa may Dumangas. Basta sa black grupo, kay ko ng taon ta, ang mga biktima nila di, puro mga India National mo. Bubucham. Pero kung kay isa may ara man na sang ginatawag siniyang nalipat ako bisang term, pero may ara sa tubes iya Bombo Jomar nga ti sinuyaay man sa negosyo nga pautang sila man lang ni iya nga mga India National ang nagahimo sa mga senaryo sa ila sinisig kapareho kagamo na ginapa hold up sa mga kilala nila or whatsoever dira. So amo nang gina-check na to dire karon. Sa Leon gali, no sala sa Leon to natabo to ang ginhold up man to. Do kasubong man ang modus nga tabuon nga maligwa ang lugar, layo sa balay, kakagdra execute ang pag-hold up diri karon bubusap. So ataw-tao na diri sa police kung bala basi makakuha sila diri dugang information, kung sila makadihon sila diri karon. Kay supati subong moninga katabo nga ti pilak ka mga soldat incident alay na nga banwa diri sa may parte sa probinsya sa Iloilo basi sulihin ni Blaway sa Bombay mapulam de mga India National. Ugaling Joms kon amoning nga maglag ang mga India National sa police station
paano ini anong kaayuhan nga madulot sini sa India National? For example, gaanta ka senaryo, ako isa ka India National, naglag ako nga may sulukton ako sa imo, pagsukot ko sa imo, nagbayad ka, pagbayad mo sa may unhan sang agho, ginhold up ako, ti ano dayon? Anong kapuslanan sininglag sa police station? Actually, ganun sa pag-usisa naton sa otoridad. Bago sa kadamuon, bala sa mga Indian National, hindi man maarapalan sang pulis nga mabantayan. Kaya isa to sa ginahimo nila, gina-escorta nila bubutsam. Kaya ang area ni sa ilang sining operasyon, kalabanan, sa may town proper, kung sa may banwa sang Dumangas, and the rest, kung magwa sila, ang isa drati ang dapat sa barangay pagid. Kay ang sa mga barangayan, adun din nagid matatapan sa pulis kay sa kadamo man sa mga Indian National kay di man tanan nga oras ti amo lang nagid ang tutukan sang mga otoridad kay mo na ang assurance ka ma-escorta dikaw within sa may town proper sang banwa sang Dumangas pero di man hambal tanan nga Indian National nga mo na ang i-implement dira kay sa kadamo man sa ila kay same time ti sa mga task force sang ma-escortan gid man sila hasta sa town proper ti paano kung pero sa pulaw na iya. Yes. Pagwa na nimo ang pulado rapit na ni Saraga. Tiyan mo ning isa sa mga ginapamangkot ginapakomply naton mga Indian National nga maglagsag pulis sa police station. Ano dayon ang hindi man siling naton nga garantiya abi ano karon ang benepisyo sa paglag sa isa ka Indian National, sa isa ka police station, kung manukot siya dito sang iya nga ginpautang? Ang benepisyo ko din dra lang sa Banway, pero kung magwasa mo na nadang pamangkot man bubutsam. Kay ang coverage nila dra sa Banway, unless lang kung magpursog ito abi, ang isa ka Indian National nga may dako-dako pag isang kandidat, posible gati pa-deployan pag-idra gati pasundan ko din sa bakadto. Sa baka senaryo. Pero ang ginahimo diri subong, kung makalag ikaw, amo na gina escortan ikaw din sa may banwa mismo sang Dumangas, bubutsam ko sa Bahilas Town proper. All right. Inis si Bumbo Jomar. Go ahead. Joms, by the way, na-identify kung sino nagbutang sang duwa ka hubs dito sa may Ungka, Haro area? Actually, may gin-mention kay nato ang pumuluyo sa lugar. At the same time, naka-coordinate man kita diri bubutsam pero nag-ayo lang siya nga sa iyalan siya nga private lawyer nga makakuha sa dugang sila ka detalye. Actually, may pangalan mo kita direkto abo na to na mention niya nga dito lang sa private lawyer ya. Sa may kilid lang niya isang Christ the King, lapit-lapit lang niya ang iya sila nga balay kitit kilid sa dalan kagati ang hams to mo to gabis kilid man to nga ati nagasablog to sa pag-aagi sa mga motorista. Abo na nga ati nagakitid ang dalan akon agyan sa mga salakyan, mga private vehicle, o kaya mga motorsiklo kay galusot-lusot o sila bubutsam sa lugar, porque sa mga salakyan, yung four-wheel vehicle, ang iba nag-dikta na ito sa lugar kung halin sila sa may area sa Pabiya at pakatulad na diri sa may syudad sa Iloilo bubutsam. Para nga sa private lawyer ya kita makigistorya? Amo gani kay ginpalabot na nila ni sa DPWH concern kay initially why pa sila mabayaran sang sining just compensation bla nga tinapektuhan ang nila sining nga lupa sa pagtukod sining nasambit nga proyekto. Kung sa din bisan 5 initially why pa kuno lakmaton mo amo na ang information nga nakuha ta to sa lugar. Muna nga isa na sa ilaban sining gina-ingest nga ila pa na ang panag-iya ang ining nga nasambit nga luta. Rason nga may ginabutang sila ng hams sa lugar bubutsam. Kag ang isa to sa concern man nga tama kuno ka budlay sa ila kung hindi pagbutangan hams dira. Kaya masalakyan dira nagagis tubang balay nila sa ila sining nga gate. Kung wise ang hams
nagkabalakas siya sa ila sila nga kasiguridad. Alright, now, hindi ako kahangop kay ang tag-iya kag ang Department of Public Works and Highways amo iyang may problema. Tinga adamayon niya ang mga motorista dira Bumbudyo Maraw, granting for the sake of discussion nga nagabutang sa danger o risgo. Paano ma-risgo sa ila, abi? May mga bes nga nagagawa sila kay kunway kuno sang hams pagwa nila sa lakyan dayon mo mabalandra dati kun may hams may ano pa sila, may space pa sila da kasi makasursidaing da kung may sa lakyan nga nagapadulong kag ang ibante maka-adjust man sa ila sining nga lagyan kay kunway kuno sang hams dragit madikit sa ila siling pader ang nagalabay dira kasubong man sa iban nga mga establishment adra sa may nasambit nga lugar. At sa liga, mo lang gid niya nagalabaw ang hams kani. Kakita mo tugan ang balikin na ni SBP Trabanyes. Adra lang gid nga porson nga nagpugok ang traffic kay nagapaybudo pagid. Ang dalagan sa nga salakyan adri sa lugar ako na sa nasambit karon nga area. Kay kung obserbara naton halin dire sa may intersection kung pakadto ka dire sa syudad pwede pa kaigo tatlo. Paglapaw-lapaw na dire sa may gisolidahan adres sa bay dalom sa flyover sa koptan isang haro duwa dala ka salakyan makaigo paglapaw-lapaw pag isunan lapit diri sa may approach isa na lang gid sa salakyan makaigo kay balanta na picture out na ang sitwasyon kay nagalabay man kita but nga amo gid sini kataas Bumbudyo Maraw amo gani tawod ta mataas-taas iba ni siya ang hams. Pero ang duwa ni Kam sa muna yung nagapalaba halito sa gate ya. Hasta dris dalan. Tapos may isa pa gidri, amo na yung tawag nila UFO ko do, nagugpa da. Bobotsam, kadubungsod. Nagapatrawis ini siya. Ada sa lugar, amo itong ibutakan na sang signage. Siguro estimated do mga lapaw-lapaw si Saka, no? Sa kadangaw, do mga sobra siguro mga 5 inches ang kataton kung gina-claim niya na nga private property pa ina, tay tanigin ko dala niya para nga layo pa bala makita sang mga motorista, hindi kay butangan mo yan sang hubs. Kung gabi, hindi nakitaon, Joms? Yes. Hindi nakitaon. Kung ikaw maglabay nabi sa lugar, samti ang pinta to pula, hindi ba na sa reflectorize, abe? Ngati layo pala makita mo na may gulbo to gali. Sa lugar babutsam tiya mo na ganyan ginakabalaka man basi makatuga bala sa disgrasya way tabada pa kayo ka bypass asa mga nagalabay karon nga mga motorista specialty mga baguhanon nga tiyo sila balong may hams galida may galida may UFO da gali babutsam asa may nasapit karon nga sa area so mo na ang isa to sa palabungutanon man nga ginraise man to gani asang pabiya LGO kay natin naglibot to sa SBP. Pero galing kay di banggit ila jurisdiction kaya naka city pero palabot siya na kay subject to kag sa DPWH ang recording sa sina nga ka-concerned Bobotsam. Speaking sa pagpalabot, last week ko pa ni na-interview si SBP Trabanyes kina-expectar naton nga kung nakalabot tingin man ini sa mga proper authorities diri sa syudad sa Iloilo kag sa Department of Public Works and Highways, may ara na kuntani dira iya sang nga ginatawag sining nga mga medios posibles nga ginimo. Pero why amo man gyapon Bumbudyo Mar? Tianon tani hulaton tani nga may mabuka dirang ulo kag maglapta utok ya. Amo kag kwao na ang sus Maria kagusip. Problema iya sang private owner sa Department of Public Works and Highways, damayon niya tanan sini nga tawo. Grabe na niya ni tama na kalawig mo sa ngaton sini nga pag antos dira sini nga bangod sa nagakadapat ipadimulis na lang ni nga ungka flyover. Tininugangan pag inikaron sang isa man no. Ngati siguro sa iya desperate move na ni para i-call yaman ang atensyon sa nga Department of Public Works and Highways nga ang ginkasugtan naton nga bayran yung propiedad private property bangod nga ti ibutang nyo dira ang
proyekto sa gobyerno pero wa nyo man subong ginbayran sa hasta subong wa nyo kami ginbayran o tiari man inyo ti ila na kuntani inaiya sang Department of Public Works and Highways yung problema. Jobs na dama yung mga motorista da? Yes. Especially kon rush hour, halin aga 7 to 8, kag hapon 5 to 6, amo gida ang masako-sako dira nga adalan bubutsam. Sa adlaw-adlaw, especially Bernes, nga adlaw. So muna, no, ang isa dira sa nakita ta, ang mga senaryo sa lugar, yung lato talaga mangilat, basi mangilat na karon kag basi buwas panubo o ang ang uhong kay tinubunsod sa bubutsam ko. Sa lugar. Bisan ka 58 pa mangilat dira. Kung may magtubo na da nga uhong, hindi man tanagyapon katilaw kay ang muna sina makatilaw dira ti ang gagi da eh. Abo na dang sa nakita nga concern. Ang amo na kita do nagdugang pagit no sa pagpugok sa trapiko sa nasambit karon nga lugar. So para sa pagdusisa ta ang iban na bayaran pero wala tagid ma-full. Bubutsam sa ila sinikendas compensation amo na katibay mga porson sa balayda ang gintang guba na tabangod gati napektuhan sa ding project sa Department of Public Works and Highways. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Jomar Villa. Before kita mag-end, engineer, liyon ko ipakita ta ang latest pictures ni SB member P3 Mañez sa babaw sa Ungka flyover. Pakita ta sa aton sini nga mga kabombo. Grabe ang gatalo. Amo na siya ang kundiri ka sa dalom magkuha sang picture amo na nga anggulo, amo na siyang gagwao na naglaka, nagatal, saka kas babaw, amo ning hambal nila balang ining mga rubber damper kuno ni. Ti naglulukab paginto. Rubber damper kuno na naglulukab si tinabuan. Ano pa ang iban sinida engineer? Sa Laragway ni SB Trimañez. Tinagahambal diri ang Department of Public Works and Highways Regional Office 6 nga wala na kuno nagausmod. No? Kag sanday sino pag ito nagharambal nga wala nagausmod. Kung wala na gid man nagausmod, ang pagpanghangkat sang taxpayer sa hilabi na gid sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6 didto ka mo opisina sa Dalombe. Kung wala na gid man nagausmod didto ka mo opisina sa Dalom amo nang pagpanghangkat sang taxpayer para nga do bisan pa paano do may ipakita nyo man sa mga taxpayer bala nga nagaupod man kamo sa ila sini iya nga pagkibang, pagkakulba, no, pagkakugmat, kag pagpangduwa-duwa nga maglabay pa dira bila. Di kon makita yada ang talatapan karon sa Regional Office 6. Ara dira talatapan ni Direktor Oropel, ara dira ang lamisa ni Assistant Regional Director Engineer Alfruto. No? Di kon tino confident man ang mga motorista. Di kong way tama na payo pero kung maghirog paas, di ululupon tani. Di ba? Ako na challenge Ako na kilala ko pa nga taxpayer, gina-challenge ko sila. Bumutsama. Di ko nagambay sila nga way nag-ausmo. Dira ang akon nga challenge. Di dito sila opisina sa Dalom sang Ungka flyover Mas maayo pagiguro kung may satellite office dira ang Uswag Ilonggo, no? Nga pwede man guro Congressman Jo, no? Satellite office ka na. Para white punaw. IBC, pwede man ka pabutang dira guro ka satellite office nila. 4 minutos nakaligad sa tak ng alas 2. Ibang yung mga balita kag impormasyon, why naton mapatpat, tugyan naton sa iban Sinimanusan Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapo lamang program, ko pa naman sa kay Tita Regine. Ni si Momot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 3 to 9, 2023. Ang September 10 ang ginaselebrar worldwide bilang Grandparents' Day. Apang sa September 9, Sabado, ang Plazuela de Iloilo ang mag-celebrate in advance ang sining isa sa mga emotionally important days of the year. Kaupo ng Technocrats Band kagang ila great selection of oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza, Grandparents' Day Edition. Mangininyo umpisa alas 6 sa gabi sa September 9, Saturday. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags, kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 10, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga paghiwaton sa among adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Linel Tauro, sang Lambuya Uton, Iloilo, nagdaog sang 6 market draw, sang swerte sa palengke sa Uton Public Market. Nagamit ako sang proof of purchase nga R-Pro-Rate Pawn Shop coupon. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash. Isipon ko ang akon nga dagan 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Kag isa ka balde nga gift pack valor 800 pesos nasulod sa urokan nga balde. Gamiton ko ang nadagan ko sa pagbakal sang mga proof of purchase. Nagapasalamat ako sa mga product sponsor sang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Malipayon nga Lunes, nga adlaw sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Kamusta ka mo? Kamusta ang inyong adlaw? Kamusta ang inyong weekend? Kamusta naman ang state ng inyong heart? May natabo over the weekend or the past few days? Pwede ma-share. Pero i-welcome ko mo na itanan mga kabombo. Welcome! Diri sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Lunes kita subong. It's the 4th of September, 2023. As in all out na gid si Jose Marie Chan. And I'm sure excited na kita mga kabombo kati Vermont na, September, October, November, December. Dali na lang. Anyway, sa sarili nga hapon, padayon na natin na pagdulong sa inyo sa mga makalilinaw nga mga kasaysayan. Kag I'm sure mas mangin makalilingaw pagid kung istorya nyo na ang aton nga pagabasahon sa sini nga palatuntunan gani. Feel free gid nga mag-email, mag-share, padala, mag-contribute sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info.
Pwede gid isulat kag ipadala dayon sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Welcome na sa Lunes nga edisyon sa sininga palatuntunan ari at ambahan ang ambahanon para sa inyo. From the Bombo Music Festival, nagikan kay Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts Goodbye. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay in love with you till the end. Times change to turn dreams, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss Broken Hearts Goodbye. Adrian Vicencio para sa inyo. I hope ang state sa inyong heart is so happy. Ang sa mga medyo hindi happy, try to be happy. Try to find happiness. Good afternoon sa liwat and welcome. That is now 17 minutes after 2 o'clock. Si Tita Regine, ang inyong kaupod. Ini ang kahapon lamang program. Ari na ang aton nga first story. Gina-share diri sa aton ni Nening sang Iloilo. Dear Tita Reg.
Bago ko sigura ng istorya ko, tita, tawagal ako kay Neneng sang Iloilo. Tita Reg, ang istorya ko nga ini, sa nag-eskwela ako. Tandaan ko pa ang tanan, sa umapa ako. Nagapanguma kami, amo na ang amon nga pangabuhian. Kung oras na tita, sang tagbulunga ka humay, kinapa-absent ako sang tiyo ni nanay, nga amo ni ang nagpadako sa akon. Tag-isa ginakabulan nga absent, kaya nagabantay ako kamaya sa umatita. Uy. Kaya kung hindi ko balaan mabantayan ang humayan, maubos kakaon kamaya, tita, ang humayan. Kaya kung hindi matapos ang amon paani, tita, hindi ako kabalik eskwela. Abi mo, nakagradwar ako sa elementary, daw wala sa nagasulod nga natunan ko sa eskwelahan. Kaya hindi man ako katuon. Hastang nag-high school ako, tita, amo man gihapon ng obra ko. Malayo na ang eskwelahan namon, mga 7 kilometers ang lalakton. Tapos alas 4, bugtaw na kami sang kaagahon para magtigang sang balon. Pagka alas 5 sang aga, malakat na kami. Kag-abi mo, Tita Reg, 7 kilometers ina, isala na ka oras nga lakat namon. Grabe. So abi mo, tita, naganubyo ako sang una, tago-tago lang, kay nahadlok man ako. May ara nga ni tita, nangaluyag sa akon, first year ako sadto. Ay abaw, Tita Regine, ginabantayan niya ako sa pagpauli ko. Kay kisabalaan, tita, ako lang isahanon nga nagalakat, wala ako sang upod. Hay abaw, nangaluyag niya siya sa akon, pero wala ako naluyag sa iya. Pero mga utod niya, close kami, tita. Pero ini siya, nakita ko lang siya sa nagkadto kami sa kasal sang taga-amon, tita, kay may binayli. So nagkadto kami, tita, sa pihak nga baryo. Nangayaw kami binayli. Upod ko man ang tiya ko kag amiga. Sang ulihi, tita, natapos ko na ang first year high school. Ay, sus, Tita Regine. Kinpauntat ako eskwela sang tiyo ni nanay. Hindi tani gusto ni Lola nga mauntat ako. Pero hambal niya, lakat ka bala. Kay tani, tita, mapa-enroll ako sa tani, pero wala na dayon. Ang natabo, tita, ginpakaingin niya lang ako, upod sa iya. Ay, So, ulihi, tita, pagbalik ko eskwela, ang nangaluyag nga ini sa akon, nag-istorya siya, nga nagapalagyo ako kuno sa iya, kay magpuli ko balaan, tita. Kinasundan niya ko. Makita ko na siya gani, ay nagadalagan ako. Kay may dalan balaan, tita, nga shortcutan, tididto ako iya nagaagi, Abi mo, Tita Regine, budlay gali, no? Kung ulihin na magtubo ang gugma, tita. Nagpadala siya sulat sa akon. Kag third year high school pa lang ako sadto. Wala pa ako nakatapos sa high school. Mayo lang, tita, sang ginabalusan ko ang sulat niya, why, gid ako nakahibalo, nga may babayi gali, nga ginatugpo na sa iya, tita. Gusto sang nanay kababayi, sila ang madayunay. Kag wala ako sa mahimo, tita, kay wala man nakahibalo ang lola ko, nga ang bata sang kumariya, nagapangaluyag sa akon. Ang sulat ka lalaki, tita, aging panguli ko, kagin balusan ko siya, tita, nangakig ako sa iya. Ang natabo, nagpakasal sila, tita. Naglain gid ang buot ko, kay sala ko man, kay wala ko siya na formal istorya. Kag subong, tita, manggarano na siya, kay may balay siya nga ginpatindog nga boarding house dito sa lugar namon. Kung tani, ikaw pang reyna to.
Ita, na masyado nakahaba sa sulat ko. Pasensya gid ha sa agi ko. Kay nagakurap ang mata ko. So, sa na lang din ang akong nga sulat. Tawagan na ako sa kay Nening. And God bless gid sa imo, Tita Regine. Hindi na lang paglawaga sa kahanginan ang tuod ko nga pangalan. Kay kilala ako diri. Okay, ganun. So, sige. Si Nening na lang ang aton nga itawag sa aton nga letter sender. Ay, te. Anon mo na, Bining? Ulihin mo na lang na-realize, no? Just when nga managdula na siya sa imo. Ti wala naman lang siya nagpursue sa imo. Kay ti wala gid ka chance sa ikaw nga ginhatag sa iya. Siguro sa isip niya to, ti daw wala man ni sinening na luyag sa akon. Dugay na ko ni pangaluyag sa iya. Ni gamay nga pag-asa, daw wala man siya may ginapakita or ginahambal. Dire na lang kuya kay sugot man ning mga ginikana namon. Te, nadula siya sa imo neng. Tapos siling mo sa ang ka-funny part, no? Subong manggarano na siya. Kumusta ti mo ha? Kumusta yung imo nga pagpangabuhi ha? Ano ning ha? Daw wala ka kamuno kung naga-enjoy ka lang sa gihapon sa imo single blessedness or basi kung pamilyado ka naman nga imo or basi kung kaangay man lang no sang tao nga to, happy ka man sa imo na nga love life subong. I hope happy ikaw. Parang you don't live in regrets. Ti amo gid na iya kung kaisa bala no. Ulihita na lang ma-realize nga ti luyag ta man gali ang isa ka tawo or may nagatubo naman gali nga feelings dira sa aton nga dughan pero do ka too late na no kasayang ning tani ikaw patong Reyna sa boarding house nga ato. Joke lang na. Well anyway, if he is happy now, strive to be also happy. Ha? Do not live in regrets. Kahit kasayang sa imong beauty, kasayang sa imong life, kasayang sa mga tinion. Try to find happiness in anything nga imong imo nga luyag na sudlan. Like it could be a hobby or if familyado ka na gid man niya subong. Be happy with your family. Or kung hindi ka man niya pamilyado subong, be happy, no? Of who you are and what you are and the things around you nga paligid nga makahatag sang happiness sa imo na dira ikaw sang focus. So salamat gid sa imo ning sa pag-share mo sa imong istorya diri sa kahapon lamang program. Ang ating oras, it is now 27 minutes after 2 o'clock. Magbabalik kita with our second story. Sa pagpanumbalik na sa kahapon lamang program, kaupod sa gihapon si Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpagarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration.
Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang liso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospira. Kita mga kabombo, ang atong oras. It is now 32 minutes after 2 o'clock. Second story naman kita. And Ari, ang liyag i-share sa aton this afternoon, Ninong Moring sa 4th District. Love story ini. Sumamati kita. Dearest Tita Regine. Naghahatag ako sa pangatahuran sa imo, sa staff sa Bombo Radio, Iloilo, sa tanan ng mga KLP lovers, regular man o kung hindi. Tita Reg, ang title sa story ko, Love Story Part 3. Love Story sa tuig 1967. Nagbakasyon ako tita dito sa Negros Occidental, sa pabrika, Banwasang Sagay. Kaya ang akon nga tiyo, utod ni tatay, barangay kapitan sa amo nga barangay. Maayo ang ila pangabuhi kay treasurero sa isa ka kooperatiba sa nasambit nga barangay. Wala pa sad ma-phase out ang ILCO, ang Insular Lumber Company. Tita kon adlaw, kami lang sang maid nga dalaga sang akong tiyo ang tawo sa balay. Kay magagmay pa, ando ako kapakaisa nga ginalibang sang ila nga maid nga ang ngalan, amo si Gloria. Si Gloria, mga 17 anyos pa lang ang iyang edad. Matahom, kag mahipuson. Kay tisoy ako,
na love at first sight ako sa iya. Kag permi ko tana ginapabati-batian nga pangaluyagan ko siya. Pero permi lang nagahipos. Kag kun kay isa, ginamunuhan niya ako nga bata patana. Pero namatikan ko nga naigo man siya sang pana ni Cupido, Tita Regine. Tuod. So isa ka bes, samtang nagapanglaba siya, kay ako ang nagabubo sang tubig halin sa drum sa iya nga labador nga ginalabhan. Ti siga-diga ni Nonoy kay Inday, parte sa gugma. Sabi mo tita, wala nang sabat, kundi ginsabiyahan niya ako sang tubig nga may habon sa iya nga labador. Siling ko tita, sige agid, kay kisanta gid ikaw karon. Wala ka kahibalo nga, basa na ako ya. Pero sige gid, nga sabya, nga nahamot man. Dayon hana ko tana nga kisan, nagtindog, nagpalagas, daw mo nga kami kag sulog nga nagalagsanay. Tubtob nakaabot kami sa kwarto sang mga bata. Ay, tita, ang ginimo ko, ginsirado ko ang puwerta sang kwarto para madakpan ko gid siya. Apang, sa madali ko na lang makorner sa kilid sang katare. Nasandadan niya ang arinola nga mga duha ka adlaw nga wala maula. Kag nagligid ini sa salog nga tapi. Kag nagtugob ang tama kabaho sa sulod sang balay. Kag sang pagkakita niya nga naula, husto lang niya ipungko. Kundi, nakisan ko gid. Kag dali-dali namon nga ginlimpyohan ang salog nga tapi. Sa piyak nga balay, nabatian pa namon ang singgitan sang kaingod namon nga balay nga nagasiling. Mare, nakapanimaho ikaw? Siguro may sapat naman nga patay dira sa higad sang suba nga nasampay. Tama gid kabaho. Pasensya lang dira ha. May kadagap nga pena dira for sure. Anyway, sa Batman, oo Marie, napanimuhuan ko man, halin pa kaina. Tita pagkabati namon, nagtulukay kami lang nga duha. Pero sige, gidang panglimpyo. Siya nagatrapo, ako naman nagahakwat sang tubig. Siling ko sa iya, mapahalok ka man lang gali. Tani, wala naging kita sang ulubrahon. Sang hapon, una nga nag-abot ang asawa sang akong tiyo. Siling niya sa akon, Noy moring, nga dumabaho ang amon kwartuhaw. Sabat ko, tiyay, kaina bala sang paghakwat ko sang arinula. Nagtilwa ang arinula. Baw, abi mo tita, ako na lang ang nag-ako. Agud hindi maakigan ang ilayaya nga si Gloria. Mga isa na ako kasimana didto. Napanilagan sang akong tiyo. Nga kasuwit naging kami ni Gloria. Kag samtang nga nagapamahaw kami, naglahog ang akong tiyo sa akon. Siling niya Tita Reg ay, Nonoy, abi kung magdayunay ka mo ni Gloria. Siguro ang anak ninyo daw kape nga may gatas, no? Kag nagatulukay na lang kami ni Gloria. Sabat ko kay tiyoy, kung masugot siya, paupdon ko na lang siya pauli. Kag si Gloria, daw nahuya man siya nga naga-sunghak na lang. Kag sang madason nga may binayle, dira sa may riverside, kag ginpaupod ako sang akong tiyo nga barangay kapitan sa nasambit nga baylihan. Pag-abot na mo ni tiyoy, madamo na ang mga tawo sa sulod sang baylihan. Kag syempre, kung upod ka mo sang kapitan, ang mga tawo, halos tanan nagatulok sa inyo. Aba, kag kung ikaw ang magbayle sa mga dalaga, wala gid sa may nagabalibad. Basko gid gali si Kap, Kag sang magsunata na ang sweet music. Isa sadto Tita Reg, ang cheek to cheek ngang inyo nga agtang nagadut-anay. Di ako iya tita, wala ko pag-iduot ang akon nga agtang sa akon nga pareha. Tita nakibot ako, kay nagambal siya, nga siling niya. Iduot ng agtang mo sa akon, kikita lang ang ginatulok sa mga tao. Siling ko sa akong kaugalingon. Ako pa,
Dayon ginduot ko na ang akon agtang sa iya. Siling ko sa iya Siling ko sa iya ay, Day, ano, Ilongga ka? Di taga diri, gid ako ya sa Negros. Pero makahibalo ako maghambal sa Ilonggo kay tiduwa na katuig ang pag-eskwela ko dira sa Iloilo. Siyo ay. Siling ko sa iya. Ay di nang lugar mo diri sa Negros, how? Diri lang, sa Calatrava. Nga mamasyar ka, how? Kambal niya. Sabat ko, tita. Wala ugaling ako makatultul sa inyo. Sabat niya, kadto ka lang sa munisipyo sang Calatrava kag magpadulong sa pulis sa amon balay. Kay si papa ko, hepe sang mga pulis. Tita Regine, sa pamatyag ko, may luyag siya sa akon. Ginataga niya ako sang numero sang iyang kwarto sa iyang boarding house. Pero wala ako tana magkadto dito sa iyang boarding house. Tita, tungod duhagid lang ka semana ang bakasyon ko sa Negros. Kaya sa sunod nga adlaw, nang himos na ako nga mapauli. Sa adlaw sang akong paghalin, nagapangasubo si Gloria. Pero ginatagan niya ako sang litrato kag magsiling. Kung hidlawon ka sa akon, lantawa lang ako dira. Kag sa pagpadayon ko sa akon istorya, kay diri sa aton, diri na ako sa Iloilo, mayari diri nga nagahulat sa akon. Yadtong kahagugma ko nga si Jerty. Ha, chick boyaw. Si Jerty, mga isa na katuig ang amon nga kaangtanan nga ginadala ko pagani dira sa barangay Lipata, Barotac Viejo, Kuntag Alani. Tita, pag abot ko sa balay, una ko nakita ang mga amiga ni Jerty. Siling nila sa akon, do ka sweet na gid si Jerty kasi Pauling. Basi break ka na ikaw. Abaw, tita, si Pauling, karibal ko kay Jerty. Dali-dali ako nga nagkadto sa ilabalay. Pero wala siya sa ilabalay. Kaya nagpadumanggas ko no. Kagsang masunod nga adlaw, nagabot gid man si Jerty. Kay siguro, nahibaluan na niya nga nakapauli na ako. Tita Reg, abi mo, dodalaganon ko ang ilabalay para lang magprangkahanay kami nga duha. Sa huna-huna ko, kung okay, kung hindi nagidman siya, dito pa si Gloria nga nagahulat sa akon pagbalik ko sa Negros. Ha, may spare ikaw, ha? Pero masakit gid sa akon balatyagon kung hindi na siya sa akon. Kay tinuig na ang amon nga relasyon. Sa pagpadayon ko, pagsampot ko sa ilabalay, timing man nga siya lang ang tawo sa balay. Nanawag ako. Pagbukas ang puwerta, siya ang una nga naghambal. Siling niya, kasan o ikaw nag-abot? Kahapon lang, nga daw buklas ang pagsabat ko sa iya. Kagnahang pa na niya, nga akigid ako sa iya. Siling ko sa iya, mayugid nga magprangkahanay kita nga duha. Siya o kun ako ang pilion mo. Tito Reg, nagasungak lang tana nga wala nagasabat. And that time, my heart beats faster. Kung ano, kag kung sino ang pilion niya sa amon nga duha ni Pauling, kay si Pauling, amigo ko man diri sa amon barangay. Balik ko kay Jerty. Namutikan ko tita, nga naghilibion na. Kag sang pagtungkaaw na niya, luhaon ang mga mata, kag maghambal. Kung hindi ta ikaw kamahal, maupod-upod pa ako sa imo, kundiin mo ako dalon. Abaw, tita. Daw malumpat ang kalag ko sa kalipay, Tita Reg. Grabe ng expression. Daw malumpat ang kalag ko sa kalipay. Kung wala magsampot ang iyang mga amiga, hakson ko natani siya. Kaya sa laktod ng istorya, ginabalan ko siya nga magpakasal na lang kami. Pero nagsabat siya nga masinulubon, nga nagasiling. Ugaling, maeskwela pa ako, kay paeskwelahon ako sang akong tiya dito sa Negros. Siling ko sa iya,
Mabuhi ko man ikaw, bisan hindi ka mag-eskwela. Sabat niya sa akon, mayo gid kung makatapos ako para man ina sa aton nga palaabuton. Pero tita, sige gid ang pamilit ko sa iya. Kag sangulihi, ang sabat niya sa akon. Kung nagadali ka gid, mangita ka na lang sang iban. Dayon niya lakat nga masinulubon. Kag ako iya, nagpauli nga masinulubon. Kag sugod sadto, wala na gid kami communication. Uy hala. Sa pagpadayon ko, makalipas sa mga inadlaw, tinuig. Isa sa do ka bes, hinagad ako sang akon nga second cousin, tawgon ta lang kay Meloy. Si Meloy may ginapamasyaran sa pihak nga suba nga dalaga, sa hayo nga umang o konorma. Ginhagad niya ako nga mamasyar sa pihak nga barangay. Kinag-abot ko no ang pakaisa ni Norma nga dalaga, halin pa sa Dumangas. Kag nag-upod man ako sa iya. Pag-abot naman sa balay ng day Norma, yara na ang iya pakaisa, nga ang ngalan si Elisa. Dayon gipakilala ni Norma sa akon ang iyang pakaisa, kag didto nagkilalahay naman kami. Kag halos adlaw gabi, nagapamasyar kami ni Meloy. Siyempre kay gusto ko na gid nga mga sawa tita. Nagdiga si Nonoy kay Inday, parte sa paghigugma. Kag namutikan ko nga may luyag man siya sa akon. Kay ginahambalan siya ni Norma nga kung ako ang iya mapamana, wala gid siya sang problema. Kay may palangisdaan ako. Ha. So sang masunod nga adlaw, naghinagaray kami nga maligo sa baybay. Damo kami dala nga mga pagkaon kay malapit kami sa baybay. May tinapay, may soft drinks, kag nagpinaligo kami tanan. Ang amon balon, yara lang sa higad baybay nga nasabit sa mga kahoy nga bungalon, mangroves. Kag sang ulihi, ginhagad ko si Elisa nga mainom kami sang soft drinks sa higad, sa puno sang bungalon, sa ginbilinan namon sang amon nga balon. Nag-rhyme ang bungalon sa balon. So nag-abre ako sa isa ka botelya sang soft drinks para sa iya. Kag nag-abre man ako sang isa para sa akon. Nabalikdan ko. Naginlawayan niya ang natunga na nga soft drinks. Kaglugoon ang botelya. Kaginhatag na niya sa akon. Siling nga Tita Reg, kung matuod gid nga ginahigugma mo ako, kag sincero ka nga imo ako pangasawon, abiim na ini. Grabe. Abaw tita, nakibot gid ako sa ginimo niya. Wala anay ako magsabat, kundi ginlogo ko man ang akon nga soft drinks, nga ginlawayan ko man kag ginhatag ko man sa iya. Kung tunay kag himpit ang paghigugma mo man sa akon, naman ini. Te, glain pa. Nagtulukay anay kami, kag nagbaylohanay kami sang botelya. Ang sa iya, ginhatag niya sa akon, kag ang akon, ginbaton man niya. Siling ko sa iya, ubusay gida? Okay sabat niya. Kagdungan kami nga nag-inom sang soft drinks, nga may laway Kagdungan namon nga naubos ang unod sang botelya. Basing iba na nagayak-yak na. Pasensya ha. Kati amo niyang ilang expression of the sincerity of their love for one another. Anong tanaabi? Siling ko sa iya nga may binalaybay. Saksi pa ining kahoy nga bungalon sa aton ginsumpaan. Kay ining kahoy nga bungalon, bisan ano nga hampas ang balod, dili gid malingkang tulad sang paghigugma ko sa imo nga ang kamatayon gid lang ang makaupang. Naks. Sa pagpadayon ko, pagkatapos namon inom sang soft drinks, nagbalik kami sa makaupdanan namon nga nagapinaligo. Siling si Nini Norma, nag-ano ka mo dito? Sabat ko, nagplano para sa palaaboto namon nga duha. Sa pagpauli na namon sa balay, nanday Norma.
Ginabalan ko si Eliza nga maupod ako sa iya pagkaaga. Kag nagsugot man siya. Pag-abot namon sa ilabalay sa Dumangas, nangayo ako sa pangatahuran sa iya mga ginikanan. Kag nagpakilala ako sa ila, kag namangkot kung sino ang akon mga ginikanan. Kag ginsugid ko naman kay ang iloy ni Eliza taga diriman sa amon barangay. O galing, nakapauli sila dira sa Dumangas sang nakapamana na siya. Kag sa malipot nga istorya, ginhambal ko ang amay kag iloy ni Eliza nga nagaplano na kami nga magpakasal sang ila anak. Kag sabat nila nga pakadtuon ko ang akon mga ginikanan agod mamalay. Kag sang 1973, ginkasal kami dira sa Banwa sang Dumangas, Iloilo. Sa adlaw sang amon kasal, Tita Regine, pulo ang maninay, kag pulo ang mga maninoy. Tungod malayo sa Banwa, hindi tingob ang pag-abot sa mga naghalin sa simbahan. Samtang nagahulat kami sa iban nga mga maninay kag maninoy, samtang nagapungko na kami sa lamesa nga may pagkaon, may nagambal sa akon nga si Jerty kuno kag si mama niya, ara, nagabot. Kag tita, nakibot gid ako, kay wala ko man gani siya pagpahibaloa, nga kalaslo na ako. Hasta si mama niya, nga diri man lang sa Dumangas. Hana ako nga matindog, pero hinawiran ako sang akon asawa kag magsiling. Ano, nagalangot pa ang buot mo sa iya? Sige, kadto ito, kag kamo na lang nga duha ang mag-upod. Hala kada. Tita, ang akon nga ginhimo, gintawag ko ang akon iloy, nga pakadtuon sa amon si Jerty, kag si mama niya, agod ipakilala ko ang akon asawa. Kag sang wala madugay, nagbalik si nanay, siling niya sa akon, nagpauli na sila, kay madulong lang, kuno sang amon regalo. Dugang paninanay, nga nagadali-dali, nga nagalakat si Jerty, nga ginasunod ni mama niya. Kay may haka-haka, nga kung naabtan niya kami sa simbahan, balabagan niya, ining amon nga kasal. Tita Regine, kung hindi gali ninyo swerte nga duha nga magdayunay, mangita gid sang dahilan. Wala gid ako magunahuna nga hindi kami magdayunay ni Jerty, kay daw mga pispis kami nga punay. Sweet, sweet. Kag abi mo, tita, bisa upod siya sa akon sa malayo, kag nagatulog sa balay, pero wala ko gid siya pagtanduga. Kay daw itlog ang paghalong ko sa iya. Kay siling ko sa akon kaugalingon, diin gid na makadto kung kasal na kami. Kag parte sa napangasawa ko, makasiling ako nga isang linggong pag-ibig, pakasal dayon. Balik ko kay Jerty. Nagkitaay kami sang utod niya nga maestra. Siling niya sa akon, Manong Moring, wagig ka mo sang swerte ni Manang Jerty, no? Oo man. Wagig ako maguna-una. Kani, manghud ta na ikaw subong. Tita Regine, sa wala ako pamatakop, ining akon nga story, parte sa gugma. Ang mga tao nga namit lang ko diri, ang iban diri patay na. Lakip ang akon asawa. Sa masunod ko nga story, kung paano kami sa akon asawa nakasurvive sa kapigaduhon. Tita Regine, diri ko natakpan ang telon sang akon love story. Ang tagpadala, Nong Moring sang 4th District. Kabay nga ang tanan nimo nga tagpalamati pagabindisyonan sa mahal nga Diyos. Sa liwat, si Moring, Nong Moring sang 4th District. Well, Nong Moring, now I know, bisan ikaw siguro nagapati kagid man nga
tisoy ikaw. Kagkadamo sa mga babae nga na-involve sa imo. Sa nga panahon, no? Pero bisan amo sina, at least, super gentleman ka naman niya gali. Kasayang. Una, si Gloria. Pero pagkadto mo gali sa Negros, kita nagbakasyon ka lang dito, may nabiling ka na diya, nga girlfriend, amo nang si Jerthy. So, dito sa Negros, yung tiaw-tiawan mo si Gloria, 2 weeks ang imong stay dito, napahulog mo man ang iyang buot, pero walang nangyari sa relationship. So, sa nagbalik ikaw, diri na sa Iloilo, dayon marites sa mga friends ni Jerthy, nga daw sweet, naging kuno sila ni Pauline. Dayon mo man react, no? Di pwede. Kay kami na yung duha, dugay na kami ang relationship. Wala na may pagkita ay, gitpasikto, si Jerthy, sinugid balay ang imo, siya o kun ako. Di ikaw man nagyang pili. Kaya you said gani, no? Dugay na kamuya, tinuig ng inyong relationship. Galing kay ikaw, nagadali ka, gusto mo na yung pangasawon siya, si Jerthy, hindi pa ready. Hindi pa siya ready para nga magpamana sa imo. Ginalan tayo ba siguro, no? Ang iyang future. And plus, nakita niya ang opportunity para nga maka-eskwela siya. And ang education is very important para sa iya. So, walang nangyari. Itintagaan mo man siya imo sang ultimatum, no? Or, wala man tinaga siya galing nagambal gali, no? Ngati, kung hindi ka kahulat sa akon, ngita ka na lang to iban. And after that, as in, wala nagidya, no communication at all. And so, nakilala mo naman ining si Elisa. Kagkamugi dyan ni Elisa nga duha, no? Ang nag-asawahay, pero sa adlaw sa inyong kasal, ay hala, ara si Jerthy, kagang iya nga mother. Kagtuod gid man ay hanto, makunaabtan niya kamo sa simbahan, masinggit siya, itigil ang kasal. Galing ti anong iya nga irason ayhan. I-claim niya nga siya ang original nga girlfriend. Galing ti wala na makamo communication. Not unless nga ma-claim siya nga may bata siya sa imo or hindi gani kasado siya una sa imo. Sa mga amo nga senaryo, no. Ang ato nga gina-imagine para nga may weight no ang iya nga pagpamalabag, but ang kanta ba lang pinagtagpo, ngunit hindi itinadhana. Amo na, dapat ang inyong theme song aduha ni Jerthy. Nga dugay naman kamo, and you thought, no, hanggang altar kamo, pero walang nangyari. Tapos siguro, on the days ng imo kasal, no, sa balaan ni Jerthy, nga kalaslon ka na, dito man siya nga, nag-react kag dito guro, no, nga, nagambal siya nga hindi ni pwede kiti love kapag yapon ni Jerthy. So ipaglalaban niya pakakuntani galing too late. Reception na lang iya nga naabdan. Why siya kaabot sa inyong kasal? So that means, no, para sa isagid kamo ya ni Elisa, kamo ang itinadhana. Di ba? Mga manami nga mga love stories ining aton nga na-encounter, no, sa sining nga hapon. So ginapasalamatan tagid si Nong Moring. And we know nga through thick and thin, ang inyong pag-organize ang imong nga asawa until nga nadula siya. But you said sa imong next story, ipatpat mo diri sa amon kung paano ka mo, no, nga nakasurvive sa inyong nga pagpangmigado sa inyo nga pagpangabuhi. And we're excited para nga basahon ni na. So for the meantime, masalang katidariana sa imong nga sulat Nong Moring. We're looking forward sa next episode sang imong nga i-share diri ni istorya sa kahapon lamang program. Salamat, Gin. Ang ato nga oras, 2 minutos bago magabot ang taknang alas 3 sa hapon, magapanbalik ang KLP. Pagkatapos lang, Gin, sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang Napasalamatan ang pag-email sa aton nga winner last Saturday nga gilawag naton. Last week nga winner si Anonymously Gorgeous sang Arevalo. Thank you so much gid, siya ang nag-reach out sa aton. Siya ang nag-email sa aton informing her nga nabatian niya ang ginlawag siya as winner, and she's very excited to the point nga makadtugid kuno siya diri sa Saturday for the interview. So which means mag-interview kita sa iya live this coming Saturday. Pwede naman So sige, looking forward sa ating nga pagkitaay nga duha. Anonymously Gorgeous, dala ka na lang sa imo duha ka ID kung magkadto ikaw diri sa station this coming Saturday, and please be here before 2 o'clock sang hapon. Alright? Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo sa inyo nga pag-join sa akon this afternoon. Kabay nga ang ngiti hanggang labi. Ang ngiti sa labi is nandyan pa rin. Because of the stories, mga love stories nga aton nga nabatian para sa sini nga hapon. I would also want to hear your own love story. Pwede ma-share? Sige na. Iisulatin na and then i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga isulat sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, and then ipadala dayon again. Maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo. Thanks for sharing your time and especially for sharing the beautiful stories sang inyo nga kabuhi. Balikay kita buwas sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.